Oras sa Bomboradio, Iloilo, Philippine Standard Time, 45 minutos na nakaligad sa takna sininga sa 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto, diri sa DYFM, Bomboradio, Iloilo, ang flagship station sa The Undisputed #1 radio network kinakantry ang Bomboradio Philippines. Adlaw kita karon sang Miyerkules, Enero 18, tuig 2023. Sa aton sining mga kabombo ini sa gihapon ang imo alagad imo ang kurban, Bombo Chama Blanco Hover. Kagkaroon niya rin na mga nagapauna dalaguan nga mga balita. Una kita sa balita lokal. Guidelines para sa food festival ginaplastar. Ano ba ang to sign sa Memorandum of Agreement nga nag-transfer sang pondo sa Iloilo Provincial Government halin sa Department of Health para sa One COVID allowance. Aprobado na sang Sangguniang Panlalawigan. Samtang si Police Brigadier General Leo Francisco naga-ekspektar nga ma-implement ang same security measures nga ginubra sang kapulisan sa ati-atihan dito sa probinsya sa Aklan. Diri naman iya sa Dinagyang Festival 2023. Ikagapon na send-off ceremony sang aton sining mga uniform personnel. Nagabugos inyo kung nagalabot ini sila sa 7,000 kabilog nga iga pang deploy diri iya sa palibot sa syudad sang Iloilo. Sa dugang pang mga talupang doon karon nga mga balita sa aton sining pagpangalagad. Latest man sa sining regular session dira iya sa may Iloilo City Council. Anong batita? Ginamarkahan kuno nga absent ni City Councilor Romel Duron, si City Councilor Nick Barunda, apisar nga ara man ini siya. Istoryanta na karon sa aton sinipre nga pagpangalagad sa gihapon diri lamang sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Samtang ang Department of Health nagpahayag nga wala sila sa may mahimo kag hindi nila sarang mapunggan ang mga estudyante or mga nurses nga magpadulong karon iya sa iban sining pungsod agod nga magtrabaho dito sa Europe. Sa aton sining mga kabombo naga-offer sila dito iya sa nga dito na maeskwela hasta nga magagraduar kag dito na magtrabaho. Ti amuning isa karon sa mga palaligban man sa pagganubo sa numero sa mga health workers diri iya sa pungsod Pilipinas. Tikon lang taon nimo sa aton sining mga tagpalamati ang sitwasyon bala katulad ng lamang iya sa karon sa mga nasalapo man nga senaryo sa mga health workers naton during pandemic tubtob sa sining mga tinion. Halin iya sa ginatawag sining discrimination hasta iya sa pagka-delay sang ila sining mga benepisyo during pandemic sa height mga biyan sang COVID-19. Daw kasubong iyang ginpaubra lang aton sining mga health workers, mga nurses. Pero hindi sila well compensated. Tido ko malain man para iya sabahin sa aton sining mga medical professional nga magtrabaho kag magrisgo man sang ila sining kabuhi at the same time ginarisgo man nilang kabuhi sang ila sining iya nga pamilya. Pero at the end of the day sa aton sining mga kabombodo ini pa sila karon ang ginapabayan sang aton sining iya nga gobyerno. Si Department of Interior Local Government Secretary or DILG Secretary Benhur Abalos ari man diri subong sa Iloilo. Ibalon ta karon kun ano ang ginpadulong sang SILG or Secretary of Interior Local Government diri iya sa Iloilo. Kag tubtob san o di siya madagyang di si Secretary Benhur Abalos. Istoryanta man ang karon sa aton sinipre nga pagpangalagad sa gihapon diri lamang sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Sa mga kabombo naton padayon lang kamo iya sa paghulog sa inyo sining mga entries para sa 1-2 Panalo Part 21 na promo. Nagahilapit na ang grand draw, no? Mambal po tani galapit na lang dinagyang. Galapit na ang dinagyang toda pero mas nagalapit
ang Grand Draw sa 1 to Panalo Part 21 na promo. Kag sa aton siniiya palabuton nga Grand Draw, hindi lang kay ginatos kundi linibo kag milyon ang aton sini nga ginistoryahan nga premyo nga nagahulat para sa mga maswerte nga taga-daog. Sa aton sini nga regional draw, may ara kita sang guaranteed the winner from NCR, Luzon, Visayas sa kag Mindanao. 50,000 pesos, 50,000 pesos. Winner naton kada rehiyon sa aton sini nga regional draw. Kag sa grand draw sa aton sini nga mga kabombo, 1 milyon ka pesos ang nagahulat nga padya para iya sa aton sini nga grand winner. Sinuayhan ang mangin na panibago nga katapos ang Bombo Radio Philippines sa Millionaires Club. Mahibaluan na naton sa palabuton sini nga Enero 21 tuig 2023. Kag siyempre kon linibo, kon milyon ang aton sini nga ginaistoryahan nga premyo, dagko anay ang premyo. Dapat sini iya damo man ang imo nga entries nga ihulog para dako ang imo tsansa nga maggadaog sa aton sini iya nga grand draw. Sa mga kabombo naton, was-was kamo dira sa paghimo sa inyo sini nga mga entries damo agid. Kung sang nagligad to, naga 100, 200, tingwai nga maka 300, 400, tub 500 entries ikaw para nga dako ang imo siniya nga tsansa nga maggadaog. Sa mga tagpalasakop naton, nga mga nakahulog na from week number 1 to week number 7, mga non-winning entries sa aton sini nga daily draw, hindi ka mo magkabalaka kay ang ini nga mga entries malakip sa gihapon ini sa palabuton nga grand draw sa Sabado nga adlaw. Tikon damo na imo sini nahulog from week number 1 to week number 7, dugangi pagid para iya nga mas dako ang imo sini nga tsansa nga ikaw ang magdadaog sa 50,000 pesos sa regional draw, ukon hindi gani mapasa imo ang 1 milyon ka pesos nga grand prize. Kag ikaw ang pagkakilalahon nga panipag-o nga manging katapos ang Bombo Radio Philippines sa Millionaires Club. Sa mga kabombota, aton lang sini nga ginapaalinton ginapahibalo nga wala na iya sa week number 8 kag wala man sa nga late entries. Magbutang ikaw dira sa week number, pili ka lang from week number 1 to week number 7. Hindi gid ikaw magbutang dira iya sang week number 8 o kon late entries. Kay laban-laban ma-disqualify lang ina sa aton sini nga mga kabombo. I-disqualified gid ina sa nga aton sini nga Food and Drug Administration representative. Kay hindi manlipod sa mga kabombo naton nga tagsa iya ka magpatigayon kita sa promo sa aton sini nga mga daily draw, may ara gid iya sa nga Food and Drug Administration representative nga nagatambong agod pa siguraduhon nga ang draw sa nga Bombo Radio, ang promo sa nga Bombo Radio ang wala sang hukus-pukus, wala sang daya mga lihitimo sini iya nga tagpalasakop, amo ang nagadaog. Gani ano pang ginaulat mo, was-was na dira sa paghimo sang imo sini nga entries para iya sa nagahilapit nga grand draw sa Enero 21 tuig 2023. Ano nga mga produkto ang dapat sininimo iya nga pagatipunon? Kag ang ini nga mga produkto ang hindi mabudlay pangitaon bangod man available ini sa mga sari-sari stores, grocery stores, supermarket nga malapit sa inyo sini iya nga lugar. Kag ang mga produkto ang adlaw-adlaw naton nga ginagamit. Katulad ng ilamang sang Ladies' Choice sa mayonnaise. Mac-reunion na with my one and only love, Ladies' Choice sa mayonnaise. Ang aton sini nga mga nanay, amo ni ang masami nga ginapalaman sa tinapay ang Ladies' Choice sa sandwich spread. Para sa ila sini iya nga mga estudyante, mga chikiting. Tipili lang kamo dira, Ladies' Choice mayonnaise o kung ano man nga Ladies' Choice mayonnaise sandwich spread, pwede gid nga mangin entry. Sa mga katulad naman namon yan ni Bombo Omel, partner niya ang Ladies' Choice kagang kape. Ano nga kapeng ginainom namon? Nescafe. Bango na with Nescafe. Any 2 empty sachets ang mga masunod. Nescafe Creamy White 20 grams or 29 grams, Nescafe Original 26 grams, uko Nescafe Creamy Latte 27.5 grams. Pwede man gani nga isa ka empty sachet sang Nescafe Creamy White Twin Pack, Nescafe Original Twin Pack uko Nescafe Creamy Latte
twin pack. Ukon, mahilig kay imo iya sa imo siniya nga kape nga puro, ti pwede ka man iya makapangape sang Nescafe Classic 2 grams. Ang mas bantog kag kilala bala sa aton sini nga mga tsanggeng nga stick. Nescafe stick. Kung amo sinang imo gamiton as proof of purchase, 3 sina kabilog, 1 na ka-entry. Sa mga kabumbuman naton, kung gusto nimo iya nga mangin matawhay kag hindi mag-greenual ang inyo sini nga panimalay, magamit kamo sang Orocan products kaysa Orocan, maayos ang buhay mo. One product sticker o kun kupon nga nagaangkon sang tanan sini nga bombo promo title, sarang na nga mangin na entry. Subong man, tigpalanyagana, bakita na dira ang imo sini iya nga paksyo. Pinaksyoan nga bangros, pinaksyoan iya nga hiniwa nga isda. Ukon na kilawin, ukon na adobong manok, ukon baboy man, inang malamala gid bla. Antis mo iya bakiton, dapat siguraduhon mo nga ginbutangan mo ina sang Silver Swan sukang puti. Now, kay para nga makasiguro kita nga sarap asim ini. 1 empty stand-up pouch or label sang Silver Swan vinegar, 1 na ka-entry. Kung nagapangita ikaw sang inog regalo nga alahas, rilo, singsing pulseras, kulintas, aritos, magpadulong na sa R. Florete Pawn Shop and Jewelry, your diamond and the pearl house. Isa lang ka kupon, 100 pesos, no? Makabakal ikaw dira sang alahas, rilo, o makaprenda ikaw sang item, basta maka 100 pesos ikaw, may isa na ikaw ka kupon. Ti pananglitan, abi nga nagbakal ka sang kulintas dira, kung ano man nga alahas, o kung ano man nga rilo, ginhatag mo bilang regalo, may napalipay ka na, may chance ka pa nga mangin milyonaryo. Kung nagprenda ka man sang item, at sarang iya nga kung magmilyonaryo ka, magawad mo na ning item, mangin milyonaryo ka pa. Sa subong nga mga panyimpo, kung kaisa nagaguom-guom, nagataliti, nagaulan, tapos pagkasunod sini nga may nadlaw, magatagi naman ang init. Ti lapit gid kita sina sa balatian, dapat pabakuron ta aton sin immune system pinaagi sa pag-inom sang food supplement. Ano nga food supplement ang sarang nga makapabakod sang aton siniiya nga immune system? Why na sang iban kundi ang panyawan. Basta said marketing tatak magaling, 1 ka empty blister pad o kun barig sang panyawan luyang dilaw plus mangustin plus makabuhay food supplement capsule o kun panyawan banaba plus garlic plus makabuhay food supplement capsule, 1 na ka-entry. Sa mga kabumuta, ilakip ini, ibutang sa sulod sa puti nga sobre. Ang sobre ninyo long dapat ang long white envelope. Kagway na sang iban sini nga duwag or kolor. Long white envelope, long gini ni siya. Sa aton sin makabumubutangan sang pangalan, address, signature or pirma, contact number, name of proof of purchase, week number, week. Pili ka lang sa week number 1, tub-tub week number 7, hindi ka magbutang week number 8 o kung late entries, 1 to 7 lang. Now, kag i-address ini sa Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. May mga drop boxes kita sa mga kabanwahanan, hingagaw man ka mo sa paghulog dira. Kung hindi ka mo makahingagaw, tub-tub las 12 pa sa Pizza 21, Sabado inang adlaw, ang pagbaton sa inyo sining mga entries. Yari ng News Center, panumbalikan naton dugang nga mga balita kag impormasyon karon sa panay nga pagpalayag sang bombohanay sa Udto News Center. Please go ahead. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboy o kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Hindi pag-isuok ang imo kamot o kung ang metallic objects sa electrical outlets. Hindi magamit sang electrical appliances malapit sa tubig. Likawan ang pagsaka o kung pagtandog sa puno o kung sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Help is available. Gandang tanghali Pilipinas, sa namang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Araw ngayon ng Miyerkules, Enero 18, taong 2023. Sa ulo ng ating mga balita,
Itong Nobel laureate na si Maria Ressa at kumpanyang kinabibilangan nito pinawalang sala ng korte. Department of Justice ibinasura ang mosyon ng suspendidong Bureau of Corrections Chief Gerard Bantag na mag-inhibit ang panel of prosecutors at ang buong Justice Department sa investigasyon sa kaso ng pagpatay sa mamamahayag na si Percy Lapid at bilibid inmate na si June Villamor. Mga senador, suportado naman itong panukalang pagpapalakas ng profesionalismo sa Armed Forces of the Philippines, free legal assistance sa mga opisyal at enlisted personnel ng Armed Forces of the Philippines at Philippine National Police. Tinalakay din Dating United Kingdom Prime Minister interesado sa nasuportahan ang railway projects ng Pilipinas. Ito namang whistleblower na si Sandra Cam humarap sa media sobrang tuwa raw sa pag-acquit sa kasong pagpatay. Tiyak na ipagpapatuloy ang laban kontra pa rin sa katiwalian. Motorcade ni Senior Santo Niño de Cebu gaganapin ngayong hapon bilang bahagi ng Dinagyang Festival. Ilang insidente naman ng pagkamatay ng onion growers doon po sa Pangasinan binigyang linaw ng isang grupo ng mga magsasaka. Sa ating international news naman, ang China malugod na tinanggap ang pagbisita ni US Secretary of State Anthony Blinken. At sa sports balit, itong defending champion na Golden State Warriors pinahiya ng katunggaling Washington Wizards. Steph Curry umiscore po ng 41 points para sa Warriors. Sa ating entertainment news naman, ang Queen of Pop na si Madonna inanunsyo ang kanyang major global tour at ang Governor's Balls Festival sa New York dadaluhan ng sikat na mga Hollywood artists. Live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati at ngayon sa retalye ng ating mga balita. Pinuweltahan po ng kampo ni Nobel laureate Maria Ressa itong Bureau of Internal Revenue o BIR ng paggamit umano sa politika noong Duterte administration kaya sila idiniin sa kaso. Ito ay ginawa po ng panig ni Ressa matapos pinawalang sala sila ng First Division ng Court of Tax Appeals o CTA sa tangkang pag-iwas daw sa pagbabayad ng buwis na aabot sa 70 million pesos. Kasama ni Ressa sa tax evasion case itong Rappler Holding Corporation o RHC. Enero noong 2028 nang simula ng Bureau of Internal Revenue itong investigasyon sa Rappler at kay Ressa. Nagsabi ito noong Marso 5, 2018 na silipin ang mga dokumento ng kumpanya. Ngunit 3 araw lamang ang nakalipas, inanunsyo na po ng Bureau of Internal Revenue na nagsampa na ito ng tax evasion complaint laban sa naturang kumpanya. Nobyembre ng parehong taon nagsampa ng kaso naman ang Court of Tax Appeals nagsampa sa Court of Tax Appeals ang Bureau of Internal Revenue at ang Department of Justice. Pero nitong nakaraang araw ay naglabas ng resolusyon ang tax court na nagbabasura sa reklamo dahil na rin sa kakulangan ng basehan para idiin itong Rappler Holdings at ni Ressa. Samantala, ibinasura ng Department of Justice o DOJ ang mosyon ni suspendidong Bureau of Corrections o Bucor Chief Gerard Bantag na mag-inhibit ang panel of prosecutors at ang buong Department of Justice sa investigasyon sa kaso ng pagpatay sa mamamahayag na si Percy Lapid at bilibid inmate na si June Villamor. Kinumpirma ito sa atin ni Prosecutor General Benedicto Malcontento. Batay sa desisyon, denied ang mosyon ni Bantag dahil sa kawalan ng merito. Dahil naman dito, ang preliminary investigation ay itinakda sa January 24, 2023, alas 2 ng hapon sa Justice Hall Building sa Department of Justice sa Manila. Ito ay para na rin sa paghahain ng counter affidavits ng mga respondent. Matatandaan na si Bantag ay sinampahan ng reklamong murder at inaakusahang mastermind sa pagpaslang kay Lapid o Percival Mabasa, gayon din kay Villamor na sinasabing isa sa middleman sa krimen. Naghain ng mosyon si Bantag na mag-inhibit ang Department of Justice dahil sa umunoy kawalan ng impartiality ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla sa suspended Bureau of Corrections Chief at umunoy bad blood sa pagitan ng dalawa. Maliban pa dito, ipinunto ni Bantag na may karapatan daw siya sa due process at karapatan na marinig ng impartial tribunal. Wala rin daw jurisdiction ang Department of Justice sa kaso ni Bantag dahil ang ombudsman umano ang dapat humawak nito. Sa
Samantala po ang mga senador suportado naman itong panukalang pagpapalakas ng professionalism o sa Armed Forces of the Philippines sa itong free legal assistance naman sa mga opisyal at enlisted personnel ng Armed Forces of the Philippines at Philippine National Police. Tinalakay din at may report si Bombo JC Galvez. Bombo Gerald, Bombo Eliza, full support ang ilang mga senador sa panukalang pagpapalakas ng profesionalismo sa Armed Forces of the Philippines o AFP. Inihayag ni Senator Francis Tol Tolentino ang kanyang buong suporta sa mga panukala sa pagpapalakas ng profesionalismo sa Armed Forces of the Philippines o AFP, pagbibigay ng libreng legal na tulong sa sinumang opisyal o enlisted personnel ng Armed Forces of the Philippines at Philippine National Police, gayon din ang pagtatatag ng Philippine Air Force Academy o PAFA. Sa hybrid meeting ng Committee on National Defense and Security, Peace, Unification and Reconciliation, pinaalalahanan ni Tolentino na ang lahat ng ebolusyon ng batas ay dapat palaging naayon sa konstitusyon. Ang nararanasan anya ay isang paalala na ang batas ay hindi nakaukit sa bato, ito ay umuunlad at ito ay nasa isang estado ng proseso na dapat ding matugunan ng mga hinihingi at pangangailangan ng kasalukuyang panahon. Dagdag pa ng mambabatas, hanggat ito anya ay para sa ikabubuti ng bansa, suportado ito ng ilang mga mambabatas. Pakinggan pa natin ang bahagi ng payag ni Senator Francis Tolentino, Committee Chairperson on Justice and Human Rights. Yung Supreme Court can derail whatever grand plans we have for the Armed Forces of the Philippines. So at this early stage, we have to make this ironclad constitutionally. Para hindi tayo mabutasan. Doon lang ako sa konti doon sa retroactivity at doon sa huling appointment ni Pangulo itong January 6. Susuportahan kayo namin. Pero ang gusto namin ay talagang matibay din ito. Diba? And our transcript here will form part of the proceedings. In case there is a question going to the Supreme Court, itong pinag-uusapan natin, it will be reflected. It will form part of the statutory interpretation. So, yun ang suggestion ko sa'yo. But we are supportive of this. Personally, I'm supportive of this. I just suggest repetitively that you consult the Solgen. Yan ang bahagi ng payag ni Senator Francis Tolentino, Committee Chairperson on Justice and Human Rights. Ang mga sumusunod na opisyal na may hawak ng mga pangunahing posisyon sa Armed Forces of the Philippines upon appointments ay dapat magkaroon ng isang nakapirmang tour of duty ng 3 taon. Ito ay mga sumusunod ang Chief of Staff, Vice Chief of Staff, Deputy Chief of Staff, Commanding General ng Philippine Army, Commanding General ng Philippine Air Force, Flag Officer in Command Philippine Navy, Unified Command Commanders at Inspector General. Ang tour of duty ng mga nabanggit na opisyal ay magsisimula sa petsa ng paghirang na nilagdaan sa loob ng 3 magkakasunod na taon, maliban na lamang kung maagang i-terminate ng Pangulo. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Dunkin BTN? As in, back to normal? Bet talaga namin. Boss step naman! Dunkin' BTN. It's obviously butternut. BTN, Choco BTN, Choco Almond BTN, Cheesy BTN, Strawberry BTN, and Ube Cheese BTN. Wow! Butternut! BTN! Okay. BTN. Dale, tayo na? Sa Dunkin! Sa iba pang mga balita, inihayag ni Transportation Secretary Jaime Bautista na ang dating punong ministro ng United Kingdom na si Tony Blair ay interesado na suportahan ang mga railway projects ng Pilipinas. Si Bautista ay bahagi ng delegasyon ng Pilipinas sa Davos, Switzerland, kung saan kalahok si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa 2023 World Economic Forum. Anya, personal niyang naibahagi kay dating United Kingdom Prime Minister ang mga proyekto ng Department of Transportation at interesado umano ang punong ministro na suportahan ang mga ito. Nauna na nga rito, ibinunyag ni Transportation Secretary Jaime Bautista na nakakuha na ang Department of Transportation ng mahigit $6 million o katumbas ng mahigit 329 million pesos para sa feasibility studies ng ilang railway projects. Ayon kay Bautista, mahalagang pag-usapan ang mga proyektong pang-infrastruktura ng gobyerno sa iba't ibang pinuno ng industriya. Nauna nang sinabi ng palasyo
ng investment pitch ni Pangulong Marcos para sa Pilipinas ay nakatanggap ng napakapositibong tugon mula sa ilan sa mga nangungunang Chief Executive Officer at investment expert sa iba't ibang panig ng mundo. Samantala po, sang-ayon naman si National Economic and Development Authority o NEDA Undersecretary Rosemary Edilion na maaring maipagbalaki ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang naging pagtutulungan ng pamahalaan at ng pribadong sektor kontra pa rin sa Coronavirus Disease 2019 o COVID-19 pandemic kaugnay ng partisipasyon nito sa World Economic Forum. Sinabi ni Edilion na naipapakita kasi ng naging pagtutulungan na naging isang mahalagang sangkap ito upang mabilis na makabangon po ang Pilipinas mula sa pandemya. Dagdag ni Edilion na nakatulong din ang macroeconomic fundamentals sa mabilis na recovery ng bansa habang mahalaga rin itong sinabi ng National Economic Development Authority official na maipagmamalaki ang resiliency o yung katatagan ng mga Pilipino sa harap ng mga kalahok sa World Economic Forum. Mahalaga din ani Edilion na mabigyang diin ng Pangulo na bukas ang pintuan ng Pilipinas sa renewable energy sector, gayon din ang interes ng bansa sa teknolohiya na anyay makakatulong ng malaki sa mabilis na pag-unlad. Ang mga ito, sabi ni Edilion, ay maituturing na investment regime, resiliency, macroeconomic fundamentals at pagtutulungan tungo sa mabilis na naging pagbangon ng bansa sa pandemya. Samantala, kumuha naman tayo ng update sa whistleblower na si Sandra Cam na humarap sa media at sobrang tuwa raw sa pag-acquit sa kasong murder at tiniyak na ipagpapatuloy ang laban kontra sa katiwalian. May pag-uulat si Bombo Annalise Soberano. Emosyonal na humarap sa mga miyembro ng media ang whistleblower na si Sandra Cam matapos ipawalang sala sa kasong murder na kanyang kinakaharap. 20 buwan nakakulong sa Philippine National Police Custodial Center sa Camp Crame si Cam. Sa pahayag ni Ms. Cam, laking tuwa niya nang malaman na siya ay lalaya na. Inamin naman nito na nabago ang kanyang buhay matapos niyang makulong ng 20 buwan sa loob ng Camp Crame. Ayon naman sa abogado ni Cam na si Attorney Buddy Miranda na kahit non-bailable ang kasong murder na kinaharap ng mag-inang Cam ay talagang nakikita nila na walang kasalanan ang kanilang kliyente. Itinanggi naman ni Ms. Cam na sila ang nasa likod sa pagkamatay ng dating Vice Mayor ng Masbate na si Charlie Yuson. Umaasa naman si Cam na matukoy at mahuli ang totoong nasa likod ng pagkamatay ng dating Masbate Vice Mayor. Anya, kinumpirma din ni Cam na maraming mga banta ang kanyang natatanggap, hindi lamang siya maging ang kanyang mga pamilya. Anya, tumatawag pa umano ito at sinasabing bobeltahan siya. Nagpasalamat naman si Cam kay PNP Chief General Azurin at kay General Testes sa kanilang na hindi sila inabuso sa loob ng maganda ang trato nila sa loob ng etong Camp Crame Custodial Center. Samantala, sinabi din niya na humingi na siya ng tawag kay Senator Leila de Lima na kasama niyang nakakulong din sa PNP Custodial Center. Anya, bago pa naman siya umalis ng Camp Crame ay nag-usap silang dalawa at sinabi niya na humingi siya ng kapatawaran kay dating Senator Leila de Lima sa mga nagawa niya at dahil may na mga salita siyang naibitawan tungkol nga sa dating senadora. Pero anya, maayos na sila, naibalik na ang kanilang pakikipagkaibigan. Pagkatapos sinabi ni Cam ay ang pag-alis niya sa Camp Crame Custodial Center ay nag-usap din sila muli ng dating senadora at nagyakapan sila bago siya umalis at umiyak silang dalawa. At ito nga, sabi niya, tutulong siya. Ngayong nakalabas na siya sa kulungan, tiniyak niya na tutulong siya sa administrasyong ni Pangulong Bongbong Marcos at kung bibigyan siya ng pagkakataon na makasilbi sa gobyerno ay wala namang umanong problema. Pakinggan natin ang pahayag ni nitong whistleblower na si Sandra Cam. And I told this Timothy Ford, I told Timothy 2:47, I have fought the good fight, I have finished the race, I kept my faith. Secondly, I'm very grateful to the law office of Chavez Miranda Asioche Law Office, especially to Attorney Buddy Miranda who waived his professional fee and Attorney Paulo Tumplari.
I owe my life and freedom to my lawyers. Bilang presidente ng Whistleblower Association of the Philippines, Yan ang naging pahayag ni Sandra Cam na humarap sa mga miyembro ng media. Humiling din siya umano ng police escort o nag-request siya ng police escort para kay PNP Chief General Azurin dahil nga sa itong natatanggap niyang banta at sa kanyang pamilya. Bomboan. Mula dito, yes, Bombo Gerald. Parang nag-iba yung itsura ni Sandra Cam sa kanyang pagkakakulong ng 20 buwan, 20 months ba Bomboan? At ano yung hakbang nila ngayon sapagkat ito nga lumalabas na inosente siya Bomboan pero nakulong siya, ano yung magiging hakbang nila dito Bomboan? Tinanong natin yan, Bombo Gerald, kung ano ang magiging hakbang niya kasi syempre magkakaroon din ng buweltahan mula sa mga nagpakulong sa kanya. Pero ayon sa kanya, may mga pag-uusap na sila ngayon ng kanyang mga abogado hinggil dito. Ayon lang niya muna i-detalya dahil nga baka ma-preempt ito, Although nakahanda naman sila at pinapasadyos na rin niya kung ano man yung magiging buwelta din sa kanya ng kanyang makalaban. Dahil anya, sabi ni Cam, ay pinapasadyos niya ito at pinatawad naman niya yung mga taong nasa likod sa pagpapakulong sa kanya. Bombo Gerald. Okay, Bomboan. Live mula dito sa Makati City, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Iba pang mga balita, dumoble raw itong bilang ng mga tourist arrivals para sa taong 2022 kumpara sa pre-pandemic na antas ng buong mundo sa mga nakalipas na taon. Ayon sa kinatawan ng turismo ng United Nations, mayroong 917 milyon ito pandaigdigang tourist arrivals itong mga turista ng taong 2022 mula sa rating 455 milyon noong taong 2021. Iniulat din po ng World Tourism Organization na nakabase po sa Madrid na mas mataas ang kabuang bilang ng mga ito kaysa sa kanilang inaasahang bilang. Gayunpaman, ang bilang naman ng mga tourist arrivals noong nakaraang taon ay 63% pa rin ng antas na naipost noong 2019 bago tumama ang pandemya ng COVID-19. Kaugnay niyan ay pinag-aaralan na ng mga otoridad na maaari itong umabot sa 80 hanggang 95% para sa taong 2023 o ngayong taon. Sa ngayon, umaasa ang United Nations Nations Tourism Body na mas lalong tataas ang bilang ng mga tourist arrivals mula sa iba't ibang panig ng mundo kaugnay ng mga pagluluwag sa COVID-19 restrictions. Samantala, pumanaw na ang spiritual advisor ni dating Pangulong Corazon Cory Aquino na si Father Catalino Arevalo sa edad na 97 years old ayon yan sa Pangulo ng Catholic Bishops Conference of the Philippines o CBCP at kay Caloocan Bishop Pablo Virgilio David. Sa mga inilabas na pahayag, namatay si Father Catalino alauna 45 ng umaga ng Miyerkules. Si Arevalo ay naging malapit sa pamilya Aquino at nagdiwang pa ng misa sa ika-86 na anibersaryo ng kapanganakan ni dating Pangulong Cory noong January 25, 2019 sa Manila Memorial Park sa Sucat, Parañaque City. Kung matatandaan, sa naganap na humilya, hinimok niya ang lahat ng kanyang mga mahal sa buhay na pahalagahan ang mga sandaling kasama nila ang yumaong Pangulo na kung saan hindi nagdalawang isip ang paring Heswita na magsalita laban sa mga politiko. Dagdag pa dito, noong taong 2012, tinawag ni Arevalo si Senator Miriam Defensor Santiago dahil sa paulit-ulit na panunuligsa sa prosekusyon sa impeachment trial ni Chief Justice Renato Corona. Kaya naman sa mga nagawang kabutihan ni Father Arevalo, tinawag siya ni Bishop David bilang isang dakilang guro ng kanyang nasasakupan.
Samantala pa itong motorcade ng imahe ni Senior Santo Niño de Cebu gaganapin na po yan ngayong hapon bilang bahagi pa rin ng Dinagyang Festival. May report ang Bombo Radio Iloilo. Gaganapin ngayong hapon sa Iloilo City ang motorcade ng Senior Santo Niño de Cebu. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Maria Flor Moralia, presidenta ng Confradia de Santo Niño de Cebu, sinabi nito na gaganapin ang motorcade launa ngayong hapon. Ito ay magsisimula sa San Jose Placer Parish Church. Ayon kay Moralia, ang motorcade ng Senior Santo Niño ay dadalawhan ng maraming mga deboto kung saan maaring mag-abang ang publiko sa tabi ng daan. Anya, ang imahe ng Senior Santo Niño ay ipaparada sa mga pangunahing kalsada sa Iloilo City. Matapos dito, ibabalik naman ang imahe sa San Jose Placer Parish Church. San Jose Parish and the Confradia del Señor Santo Niño de Cebu Iloilo City Chapter motorcade along city route only. This event was continued by our parish during the pandemic in lieu of the fluvial nag-motorcade. This time we will have a motorcade, only the image of Señor Santo Niño de Cebu. Si Maria Flor Moralia para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Chris John Hetchanova Lusada para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Iloilo. Basta Radyo, Bombo. Samantala po, ilang insidente na ng pagkamatay ng onion growers, yung mga nagtatanim ng sibuyas sa bayan ng Bayambang doon sa Pangasinan. Binigyang linaw itong ng isang grupo ng mga magsasaka. By report, may follow-up report ang Bombo Radio Dagupan. Nilinaw ng grupo ng mga magsasaka ang ulat ng serye ng pagpapakamatay ng ilang onion growers dahil sa pagkalugi sa kanilang mga pananim sa bayan ng Bayambang dito sa lalawigan ng Pangasinan. Ayon kay Ronnie Ringor, isang onion grower sa bayan ng Bayambang, ang naitalang mga insidente ay bunsod ng kawalan ng pag-asa ng mga magsasaka dahil sa malaking gastos o nautang nilang pera para mamuhunan sa kanilang pananim, ngunit sa huli ay nalulugi din lamang. Ito ay bunsod na rin umano ng mga nagdaang bagyo, pananalasa ng mga peste at pagbili lamang sa bargain price ng mga traders sa kanilang naani. Kaya naman sinabi ni Ringor na higit na kailangan ng mga kagaya niyang magsasaka na matulungan ng pamahalaan upang maibigay ang makatarungang presyo para sa kanilang mga ani at masawata ang mga mapagsamantalang dealers na nambabarat sa kanilang hanay. Maliban pa rito, isa rin sa kanilang panawagan ay maibigay ang makatarungang presyo na papabor sa mga kagaya nilang magsasaka at mga consumer naman ng sibuyas. Masakit man tanggapin na may mga kapwa tayong magsasaka na kinikitilang buhay dahil sa pagtabaon sa utang dahil sa lugi sa sibuyas. Mula dito sa Bombo Radio Dagupan para sa Bombo Network News, Bombo Laimi Perez nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at ang consistent number 1 sa lalawigan ng Pangasinan. Basta Radyo, Bombo! Oras sa buong kapuluan, 23 minuto makalipas ang alas 12 ng katanghalian. The time check was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. Bombo International News. Malugod na tinatanggap ng gobyerno ng China ang pagbisita ni Secretary of State Antony Blinken ng United States sa bansa. Ayon yan sa isang pahayag ng Chinese Foreign Ministry spokesman. Ayon kay Chinese Foreign Ministry Deputy Spokesperson Wang Wenbin, kasalukuyang nasa dialogo ukol sa mga kaayusan ang China at Estados Unidos doon sa bansa. Dagdag pa dito, umaasa rin ng China na ang Estados Unidos ay magpapatibay ng tamang pananaw at panindigan ang dialogo sa halip na komprontasyon ng dalawang naturang estado. Nauna nang sinabi ng opisyal ng United States na tinitingnan ng Departamento ng Estado ang pakikipagpulong ni Blinken kay Chinese Foreign Minister Qin Gang sa Beijing, China sa darating na ika-6 ng Pebrero. Bombo Sports News. Itong defending champion na Golden State Warriors pinahiya ng katunggaling Washington Wizards at may buong detalye si Bombo Victor Liantino.
Nagpaula ng star player ng Warriors na si Stephen Curry ng 41 points, habang umalali naman si Jordan Poole at pumoste ito ng 32 points. Ang Warriors ay mayroon ng record na 22 wins at 22 losses ngayong season. Hindi rin nagpauli ang star players ng Wizard na sina Kristaps Porzingis na umiscore ng 32 points at si Kyle Kuzman ng kabuang 16 points, 11 rebounds at 5 assists. Samantala, bumisita ang Golden State Warriors sa White House upang ipagdiwang ang kanilang 2022 NBA Championship. Malugod naman itong tinanggap United States President Joe Biden at kinilala nito ang team bilang isang successful franchise sa larangan ng basketball at sa lahat ng sports. Pinasalamatan rin ni Stephen Curry ang administrasyon ni Biden dahil sa pagtulong nito na makauwi ng bansa si Brittany Griner na isang women's basketball star matapos itong makulong sa Russia dahil sa drug charges. Pakinggan natin ang parte ng naging pahayag ni Stephen Curry. Thank y'all for welcoming us here, the entire Warriors organization, every teammate I have, every coach, front office, executive, staff, everybody that's here celebrating with us. We are a team, we do it together, and to be able to celebrate our championship together with you here, it means a lot to bring that trophy here. It means a lot. I think we were here 7 years ago for our first championship. So to have another opportunity to be here means the world. We had a connection, obviously, with your former boss, President Obama, with his Chicago ties. And Yan ang naging mensahe ni Warriors star player Stephen Curry. Para sa Bombo Network News, Bombo Victoria Antino nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News. Itong Queen of Pop na si Madonna inanunsyo itong kanyang major global tour, itong Governor's Balls Festival sa New York. Dadaluhan ng sikat na mga Hollywood artist. May buong detalye si Bombo Chill Emprido. That's right mga kabombo ka Star Nation, inanunsyo ng American songwriter na si Madonna ang isang major global tour sa kanyang 4-decade-long career. Ang 64-year-old na artist ay iikutin ng buong USA at pagkatapos ay magpupunta sa Europe para sa kanyang celebration tour. Ayon sa singer, nasasabik na siyang i-explore at makita ang iba't ibang lugar na pagdadausan ng mismong concert. Matatandaan na ang Queen of Pop na si Madonna ay 7 beses na nanalo sa Grammy na may 14 studio album pati na rin ang live, soundtrack at compilation recording sa kanyang pangalan. Tunay na hindi maikakaila ang impluwensya sa kanyang 40 years bilang isa sa mga pinakamagaling na bituin sa musika. Samantala, dadaluhan naman ng iba't ibang Hollywood artists ang gaganaping Governor's Ball Festival sa New York. Kasama sa nasabing event sina Lil Nas X, Haim, Pusha T at Omar Apollo sa event na gaganapin ngayong taon sa Flushing Meadows Corona Park sa Queens. Matatandaan na ang unang Governor's Ball ay ginanap noong 2011 sa Governor Island bago ito inilipat sa Randall Island kung saan ito nanatili ng maraming taon. At yan muna ang latest update mga kabombo ka Star Nation para sa Entertainment News. Ito si Bombo Chill Emprido nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo yan ang kabuuan ng Bombo Network News sa noontime edition. Balikan lamang itong ating mga headlines. Itong Nobel Laureate Maria Ressa at kumpanyang kinabibilangan ito pinawalang sala po ng korte. Department of Justice ibinasura ang mosyon ni suspendidong Bureau of Corrections Chief Gerard Bantag na mag-inhibit ng panel of prosecutors at ang buong Justice Department sa investigasyon sa kaso ng pagpatay sa mamamahayag na si Percy Lapid at bilibid inmate na si June Villamor. Mga senador, suportado itong panukalang pagpapalakas ng profesionalismo sa Armed Forces of Philippines. Ang free legal assistance naman sa mga opisyal at enlisted personnel ng Armed Forces of the Philippines at Philippine National Police tinalakay din. Dating United Kingdom Prime Minister, interesado na suportahan ang railway projects ng Pilipinas. Ito namang whistleblower na si Sandra Cam humarap sa media. Sobrang tuwa raw sa acquittal ng kasong murder at tiniyak na ipagpapatuloy ang laban kontra katiwalian. Motorcade ng imahe ni Senior Santo Niño de Cebu gaganapin ngayong hapon bilang bahagi ng Dinagyang Festival. Ilang insidente ng pagpapakamatay ng onion growers doon po sa Pangasinan binigyang linaw ng isang grupo ng mga magsasaka.
Sa ating international news, China malugod na tinanggap ang pagbisita ni US Secretary of State Antony Blinken. At sa ating sports balita, ito pong defending champion na Golden State Warriors, pinahiya ang katunggaling Washington Wizards. Steph Curry naman score ng 41 points para sa Warriors. Sa ating entertainment news, Queen of Pop na si Madonna inanunsyo ang kanyang major global tour at ang Governor's Balls Festival sa New York dadaluhan ng mga sikat na Hollywood artists. Live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! Pangalagad sang bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kag impormasyon riman sa aton sining pagpangalagad. Istoryahan na nato nining request sang gobernador, no, may kantanan sa sining Memorandum of Agreement nga nagatransfer sa pondo sa Iloilo Provincial Government alin sa DOH para sa One COVID Allowance. Aprobado na sa sangguniang panlalawigan. Pero before kita nga magpadulong dira, i-check tanay balita ni Bombo Chari Sumagpao. May kantanan sa paglaom sang Regional Director sang Police Regional Office 6 nga kung ano ang security measures to nga ginpatigayon sa Ati-Atihan Festival dito iya sa Maya Kalibo Aklan. Amo man kung tani ang security measures nga iga-implementar sinadere kung nangin madinalagon ang Ati-Atihan Festival kag napabilin nga ang kalinong kag katawhay samtang malipayon iya nga naga sa ulog sang nasambit sining festival. Dapat sa syudad sang Iloilo amo man kuno sina kagapon kung madumduman na mayara sang set of ceremony sa mga uniform personnel diri iya sa syudad sang Iloilo. 7,000 ka mga uniform personnel ang ginatubang kag panugyanan sang regional director sa ila sini iyang panibag-o nga assignment karon diri sa dinagyang festival. Check naton si Bombo Chari Sumagpao sa iya sini follow-up report. Bombo Chari, sa report please come in. Naga-expecta isubong ang Police Regional Office 6 sa Bombo Champ nga pagasundon sang mga inug-deploy nga mga security forces ang security measures nga ginubra sa bag-o lang man natapos nga Ati-Atihan Festival sa probinsya sang Aklan no sa January 6 dangat 15, 2023. Sa interview sang Bombo Radio diri kaya Police Brigadier General Leo Francisco ang Regional Director sang Police Regional Office 6 nga sa lesson nga iya na learn sa bag-o lang natapos nga Ati-Atihan Festival, although may ara ni sila sang mga reports nga nabaton nga may ara kuno sang insidente nga natabo didto sa pagsaulog sang Ati-Atihan Festival, wala sang major incident nga natabo dito sa Ati-Atihan kag ila sinigin verify nga ang mga nabaton nila nga reports amo ang natabo before pa ginaumpisahan ang Ati-Atihan Festival. Sa kagapon gani Bombo Champ, nagpatigayon na no sa task group send-off ceremony para sa Dinagyang Festival 2023 ang bugos nga kapulisan kaupod diri ang Philippine Army man, ang Philippine Coast Guard, ang Bureau of Fire Protection, ang Mobile Force Company naton diri sa region kag ang mga force multipliers pagid nga sila naman niya ang nakatoka man para sa seguridad sang tanan nga tumalambong para sa Dinagyang Festival. Kung sa diin 7,215 tanan sa mga security forces nga kumpleto na ni tanan ang resources ang inog deploy kag ang sa special task group nga available nga mga personnel nga iga-deploy amo ang 2,049 ni kabilog. Ang iga-augment naman sang regional headquarters diri amo ang 2,195 kabilog kag magabulig man ang mga force multipliers nga 2,971 kabilog nga amo sina ang total nga security deployment naglabot sa masobra 7,000 tanan ka security troops. Natunga gid diri sa 5 ang major nga mga task groups Bombo Champ kung sa diin una command and control nga group, ikaduha security group, ikatatlo ang task unit para sa peace and order, ang ikaapat task group para sa emergency preparedness and response kag ang ikalima task group naman para
sa public safety. So gin-adapt gid diri Bombo Champ ang ginatawag nila ni nga major event security framework sa nga kapulisan kaga diri makitaan ang tanan nga extensive nga security operations, deployment sa linibo ka mga personnel kaga bulig man sa ibang tagid nga law enforcement agencies. So amo nang ekspektaron man nga makita kag maimplementar subong ni Police Brigadier General Leo Francisco sa palaabuton nga Dinagyang Festival. So yari bala pamatian ang interview sa Bombo Radio kay Police Brigadier General Leo Francisco. Yung lesson na nakita natin doon, assessment, walang major incident na nangyari. Very peaceful yung celebration ng ati-atihan sa Kalibo. And may mga reports na nagkaroon ng insidente pero upon the review, hindi yun nangyari during the ati-atihan. So kinorek naman ng mga media outlets na nag-report na may ganong insidente. Kaya patuloy kaming bibigay ng impormasyon sa iba't ibang media outlets na ito talaga yung mga insidente with regards to the celebration of ati-atihan. Now, yung kahapon na culmination natapos ito ng mga 1 a.m. kagabi, and as per report of the Provincial Director of Aklan, Police Colonel Tolentino, walang nangyaring insidente during the grand celebration yesterday. And we are very thankful sa LGU ng Kalibo at sa provincial government ng Aklan sa support nila na ibinigay sa Philippine National Police. We will be also implementing the same security measure dito sa Dinagyang. And hopefully, iba namang grupo ng mga policemen ang ipapadala natin sa Dinagyang dahil itong mga nag-augment sa ati-atihan ay papagpahingahin naman natin. And sa ngayon, continuous na yung ating security measures na pinapatupad dito sa Iloilo City. Meron na tayong augmentation at yung pinakambulk ay sa Friday. Ongoing na yung mga peace and order activities natin, yung security arrangement, at yung mga VIP naman, may mga PSPG tayo, may mga highway patrol at ibang national support unit na katulong natin sa pagbibigay protection sa ating mga VIP. So may kanya-kanya kaming ginawang task organization and unit. So alam na nila kung saan sila dapat pupunta at kung ano ang magiging trabaho nila. Iba-iba kasi ang trabaho namin. Nabatian sang aton nga mga kabombo si Police Brigadier General Leo Francisco ang Regional Director sang Police Regional Office 6 Bombo Champ. So una ni nga mayor nga security deployment sang tanan nga mga security troops para sa probinsya kaga syudad sang Iloilo kay first major event ini diri sa aton nga area. So suno diri kay Regional Director Francisco nga ang mangin success sa Dinagyang Festival Bombo Champ nakasalalay sa deployment sang sining mga security troops kag iban pagid nga law enforcement agencies kun sa diini gani suno sa iya kung ano tong mga security measures sa may ati-atihan festival kag amo naman sa may Mascara Festival sa may Bacolod pagasundon diri sa Dinagyang Festival kung sa diin maid-id ni nga gin baki-baki kagin pangtunga ining mga 7,215 tanan ka mga security personnel kung sa diin may ara gid diri Bombo Champ ngati nakaunay gid nga task unit para sa intelligence kung sa diin may mga close in on board para sa mga VIPs nga ini, may task unit para sa convoy, may task unit para man sa anti-criminality, para gid magsubaybay sa mga airport, sa border control, sa peace and order, sa seaport naton, sa maritime, amuman sa medical emergency, sa road clearing, sa route traffic management, amuman sa fire safety, sa presyon, kag sa iban pagid ni nga mga agin pang assign nga task unit. So pagasundon ini kag paga-implementar gid sang bilog nga kabug-usan nga mga security personnel diri sa aton nga region para masunod ang kalinong kag katawhay man nga natabo parehas sa may ati-atihan sa may Aklan. So kumpleto na Dre Bombo Chari, may ara from Philippine Coast Guard,
may ara man sang nagikan iya sa Bureau of Fire Protection kag iban pagid sini iya nga mga law enforcement na agencies naton kumplito no mga force multiplier pagid para iya nga mag dugang sang puwersa naton in terms of pag secure no pagpasiguro nga wala sang anuman sini iya nga sahi isang kinagamo abi or dako sini nga kinagamo sa palabuton sini nga Dinagyang Festival. Yes, Bombo Champ, no, sa force multipliers palangadaan sa bilog nga region 2,971 sila nga magabulig diri para sa deployment sa Philippine National Police 2,195 ni ang halin sa bilog gid nga region kag syempre ang bulig sang Philippine Army sa nga Philippine Coast Guard, sa nga Bureau of Fire Protection, naglabot man sa masobra 2,000 ka mga personnel, kaga kompleto na ini, kag na-check naman ning tanan nila ning mga resources, kag mga salakyan nga pagagamiton para tanan sa seguridad sang mga tumalambong man. Aha. Ang na-mention kay gina ni General Francisco nga ang iban sini nga na-deploy na iya, pahuwayan man? Bombo Champ, may ara nga halin pa mismo sa may Ati-Atihan Festival sa Aklan, may ara nga i-deploy, may mga ginpang deploy na diri kagapon nagtinadto nagtambong para sa send-off ceremony kagapon sa may Freedom Grandstand, pero may ara sang iban nga mga ginpapahuway kaga mahingagaw pa sila sa Webes o kon sa Biyernes na ni diri kaga magkadto man bulig sa deployment. Bombo Champ. Alright, kay kagapon sa Lapuan ko man to mga tigpala niya po na ridri sila sa may Sunburst Park kanamo sang mga taga Aklan PPO, mga APO, Aklan Police Provincial Office. Now, damo sila di, may ara man sang taga Rojas, kag may mga taga BCPO kag NUPO, Negros Oriental, Negros Occidental Police, Provincial Police Office. Nakita kita diri nagpanyapon diri sa may Sunburst Park kagabi, Bombo Chari. Roger, on that, Bombo Champ, kagapon gani, naghatag sang mensahe, no, si Councilor Cedric Cabaluna, kaga naghatag niya sang speech niya nga nakahiligay no na Bombo Champ, ginayo ini siya nga maghatag sang speech niya Tagalog lang para kay ti may ara sang mga taga Aklan Police Provincial Office nga ti Akyanon iniya ang ila nga dialect para makaintindi man sang speech nila. So ginpatagalog mas gina-prefer sa mga Akyanon nga magtagalog para nga makaintindi sila. Bombo Chari kag fluent ni sila sa Tagalog ang mga Akyanon. Yes. Kay kon matian mo lang Akyanon, sus Maria kagusip malibog ginang ulo mo. Mabarlak ginang imo sining pananawan kon mamati kasi nagaistoryahan ay sining mga Akyanon. Amo gani si kagapon to pagkatapos ang send-off ceremony ginpang tipon ang tanan nga task unit commanders Bombo Champ kag ang mga tanan nga mga augmentation halin sa nagkalain-lain nga probinsya man sa bilog nga rehiyon para ti masaulo na gid nila kag ma-checkyan na gid nila ang area nga ila sini designated nga area para sa ila Bombo Champ. Mga makabati kada sang makaron. Makaron ti subong ano pa yan na balaan ko nga Akyanon man. Ang Barlak na Idlak. May mga classmate ko sa una nga mga taga-Aklan balagi natudloan ko nila Bombo Chari. Ikaw may kagi ka classmate na taga-Aklan? May ara kung mga boardmates nga taga-Aklan Bombo Champ ang ilang nga R daw hindi na sila katigda. Yun. Yun mga muna mga amig no maghamba ka nga amig ti do friends do mo sinabla no ang ila pag inangatang twister bala nga anwang sa gawo-gawo sa ugan-ugan sa ulo ba? Sa ulado. Siyempre dapat kung may ginaistorya kang Akyanon, di do kabalo ka man kuno abi mga Akyanon kung may taga Ruas Kapis kang ginaistorya. Mag-inaano sila dira. Maabon abla mo siya. Dapat kabalo ka man sina. Kamusta ng mga taga Kapis Police Provincial Office nakapanyaga na kamo?
Hindi ka mo magpatama sa init kay base magkalalipong ka mo karon. Umamo na bla. Bla tsa. Mayo kay dasig maka-adapt Bombo Champ. Ti amo na bala. Di ba lang hambal sa imo? Pag sulod mo diri sa bumbo, dapat bisan diin ka lang iibutang manubo ka. Amo na iya. Ti nagtubo ka na gid man. Sa imo daan na ikaw daan ang mentor Bombo Champ si natubuan na gid man. Ang ikayuhang na ako na nagtubo si mo nga ako ginagamit-gamit ko na kay base isungay mo lang karon tumubo si mo disgrasyagin ko. Natubuan sang buot kay pagsunod mo din duay kay man buot mo no. Wala ka buot. Gayom di Simninoy Dante ang imo pilot di gayom mo. Dumay gina-scan di siya gani, chao? Gaano, Bombo Champ? Sa cellphone niya? Aring ipakita isa ko, no? Palanyagahan. Kapagita ni sa palanyagahan nyo. Sus Maria, kag-isip. Sige, amo na Bombo Champ, ga-expectar diri si Police Brigadier General Leo Francisco nga maga-concentrate gidi sa ila tagsa-tagsa ka designated areas ini tanan nga security forces nga iga-deploy para sa nasambit nga selebrasyon naton diri sa area sang Iloilo. Kag hindi ni sila gamit sang cellphone? Amo pagid na ginpaandaman pagid na sila ni Regional Director Francisco nga samtang ara sila sa area nga gin-deploy para sa ila nga designated area, bawal gid sila magamit sa nga cellphone samtang on duty sila. Ang pwede lang makagamit ang ila tini nga task unit commanders lang gid, pero official ina nga cellphone kay total may ara man kuno ni sila sang radyo man nga nakaunay sa ila gamito nila, bawal gid ang personal nga cellphone Bombo Champ kay kakadula ni kuno sila sa konsentrasyon suno kay Regional Director Francisco ko na cellphone ila ginakuti kaysa nga magbantay sa seguridad sang syudad. All right. Ini si Bombo Chari Galia Sumagpao para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Iloilo, sa radyo. Bombo! Salamat kid Bombo Chari sa imo siniiyang follow-up report. So, good luck sa aton siniiyang mga uniformed personnel humalin sa Philippine National Police, Philippine Army, Philippine Coast Guard, Bureau of Fire Protection, kag sa iban pa nga mga force multiplier. No, kabay pa nga ti makasaulog kita sa nga dinagyang festival nga masinadyahon, mga lipay kita, all out ang kalipay, pero mapabilin sa gyapon naton nga malinong kag matawhay wa isang kunanuman nga mga sahi isang kinagamo. Mo nang ginalauman naton kay ti total maghambal ikaw iyang festival sa aton sini nga mga kabumbo may gina-celebrar kita bla, no, festivities sa aton sini nga mga kabumbo. Ti paano na karon matawag naton iya nga may festivities dira kun may ilinaway kag nagapilar man kita sa kooperasyon sang tanan, no, sa mga pumuluyo diri sa syudad kag probinsya sa Iloilo, mga local kag foreign tourist, no, nga magkooperar sa aton sini iyang kapulisan kag sa aton sini nga mga security personnel para nga tayuyon ang aton sini iyang kinasadya. Oras sa Bomboradyo Iloilo, Philippine Standard Time, 49 minutos na nakaligad sa takna sining alas 12. Dumduman ko sa to Bombo Dantim ni Noy. Di ko na maricall kung ano nga tuig. Now, ang selebrasyon, diri sa kilid lang sa Dalom Drio, no? Tino, hasta lang tumlalas 12 ang ginapanugutan nga makapatukar ka sang sound bla. No, may gamay abi nga blobijoke, no? Ang kilala mo ya, ang ilaya nga sound hasta alas 4 mo. Kapila na ginbalikan sang patrol sang pulis. Nagayo man nga tingaling mga tao nga ara dito, tino mga peace-loving people man. Gusto man lang nga magpangalipay. Kag duway man sang rason nga ti makatuga sa anuman nga istorbo kun gamo. Sang uligin pa hinay-hinayan lang tino kanami bala kag nagpasalig man nga
way man sang kung ano nga may matuga abing istorbo or kinagamo, no? Kabahin lang sang pagpangalipay man sa dinagyang festival. Pero sa subong siguro iyang mga tinakna or sa subong man tinakna sa siniguro nga selebrasyon, ti ginalauman naton ginexpektar ta nga mangin istrikto ang aton siniya nga mga security personnel. Kag kita nagakadapat lamang nga magsunod sa mga pagsulundan. Kay ti para man ina sa aton siniya kayuhan. Sa aton sini nga pagpanumalik ka panwado nga mga balita kag informasyon oy ginapalinton ko kamo mga launa or launa impunto launa subong iya nga hapon may motorcade ang Senior Santo Niño de Cebu, no? Diri iya sa mga main road sang syudad sang Iloilo. So ekspektaron nato ng pagpugok sang dalagan sang trapiko sa mga kabombo naton dira nga luyag pa iya makahingagaw basi kun maalangan kamo bala kung may mga transaksyon pag kamo, no? Mas mayo pa nga magpaiway-iway kamo anay kag ginaagdaman ang tanan nga maggabantay sa mga dalanon. Agod nga mabless man kamo ni Senior Santo Niño. Sa aton sinikaron niya nga mga kabombo. Balikan ta dugang nga mga balita kag impormasyon, i-check naton bala si Bombo Jomar Villa kay sobra 1,000 ung impang impound nga mga salakyan ara karon sa Land Transportation Office 6. Kag subong man report ni Bombo Lindsay Badi ining Memorandum of Agreement para iya sa allowance or one COVID allowance no? One COVID allowance sang mga health workers. Ina-request ang gobernador nga ang authority to sign sa MOA i-transfer na lang sa Iloilo Provincial Government. Balikan nato nini pagkatapos ang pila ka importante nga mga panumdum. Lapnago na ang mga nagalapta nga misinformation o kun fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kun sala? Una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Hindi galayon magpati sa mga impormasyon nga imo makit-an, ilabi na online. Dubliho ng paghalong sa mga balatian nga masami makuha kung tag-ululan. Ibalua kung paano malikawan ang mga waterborne diseases. Siguraduha nga matindo kag safe ang mga ginakaon kag ginainom. Kung hindi sigurado nga safe kag matindo ang ginainom nga tubig, magbukali ini. Ulata nga magbukal ang tubig sa sulod sang 3 ka minuto. Masamigin nga takloban ang mga tubig kag pagkaon agon nga hindi masudlan sang mga insekto. Ugasan sa maayo ang mga pagkaon kag likawan ang pagbakal sa pagkaon nga ginabaligya sa dalan. Iaboy sang maayo ang mga basura, ipabilin ang katinlo sang lawas kag sang banyo. Kagugasan ang mga kamot antes maganda kag magluto sang pagkaon. Antes kag pagkatapos magkaon kag pagkatapos maggamit sang banyo. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kon mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kun huo ang imo sabat, ignore lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayunan nga maenganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kon kamo ang mahulog sa ilang malain nga plano, amo na ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Ini ang Financial Consumer Protection Act. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Bangod manipis ang panit sa lip area, kung ma-expose sa adlaw, nagaitom gid ini. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Halimbawa diri amo ang pagbatsyag sang fatigue, pagpinuot sang paginhawa, pigado nga eyesight, malapsi nga panit, hinali nga pagbag-o sang modo, pagpalanakit sang lawas,
kag iban pa nga balatian. Bangod sini, natukiban sa mga eksperto nga ang vitamin B deficiency mayara sa negatibo nga epekto sa ikaayong lawas. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Ang vitamin B complex ang ginabug-usan sang 8 ka types sang B vitamins nga ginalakipan sang thiamine, riboflavin, niacin, pantothenic acid, vitamin B6, biotin, folate kag vitamin B12. Kung manubo ang level sang B vitamins, makabatsyag sang numbness o kon tingling sensations, kag para sa iban nga senior citizens, nabudlayan sila nga mag-digest sang ila ginakaon. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Pila ng imo edad, may savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Hibaloa mga non-essentials nga mga butang, kaangay sang entertainment kag pagkaon sa gwa o kon sa restaurants. Isa man sa pinakamaayo nga himuon agud nga makakinot ikaw sang kwarta amo nga mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kun para sa diin o kun para sa ano ikaw nagakinot. Sa tunga sang padayon nga pandemya, masami nga nagakabalakang kadamaan kung paano mapabili na mataas nga immunity agud maangkon ang masanyo nga ikaayong lawas. Apang wala sang dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang Ay 57 minutos na nakaligad sa takna sini nga las 12. Nakibot kita nga naglabot kiniya sa punto nga ginutas sang kabuhi sang 5 sini ka mga persona nga mga lunsay tanan ini sila mga onion farmers. Dito iya sa may Pangasinan. Ginapahayag diri banwa ni Elvin Jerome Laceda, President sa Young Farmers Challenge Club of the Philippines, sa inquiry nga ginpatigayon sa Committee on Food and Agriculture sa sining maluha or makapatulo sang luha nga presyo sang tawag sa gani presyo sang sibuyas Bombay. Ti si Nanay Marley nga nagtestify ngang iya sining nga bana ginpatay ang kaugalingon niya sa nakaligad nga tuig bangod man nga ti sa kapierdihan sa pananom nga Bombay kag ang ila sining nga luces nga nagabalor sang milyon. Ti bangod sini way sila makabayad sang ila sini iyang kautangan. Kaga masakit pagin sina diri banwa sa Pangasinan. Ang pamakalto sang Bombay is 125 pesos, tubtob 250 pesos, pero ginabaligya diri iya banwa sa Metro Manila City 100 pesos. Sos Maria kagusip po si Bombo Laimi Perez sang Bombo Radyo Dagupan naton sining sister station may report. Bombo Laimi or Bombo Laimi, please go ahead. Yes, Bombo Trump, magandang hapon at sa mga kabombo natin. Nilinaw ng grupo ng mga magsasaka ang ulat ng serye ng pagpapakamatay ng ilang mga onion growers dahil sa pagkalugi sa kanilang mga pananim sa bayan ng Bayambang dito sa lalawigan ng Pangasinan. Ayon kay Ronnie Ringor, isang onion grower sa bayan ng Bayambang, ang naitalang mga insidente ay bunsod ng kawalan ng pag-asa ng mga magsasaka dahil sa malaking gastos o nautang nilang pera para mamuhunan sa kanilang pananim, ngunit sa huli ay nalulugi din lamang. Ito ay bunsod na rin umano ng mga nagdaang bagyo, pananalasa ng mga peste at pagbili lamang or pagtaas ng ilang mga bilihin, gaya na lamang din syempre itong nararanasan din naman na bargain price ng mga traders sa kanilang naaniya. Kaya naman sinabi ni Ringor na higit na kailangan ng mga kagaya niyang magsasaka na matulungan ng pamahalaan upang maibigay ang makatarungang presyo
para sa kanilang mga ani at masawata ang mga mapagsamantalang dealers na nambabarat sa kanilang hanay. Maliban pa rito, isa rin sa kanilang panawagan ay maibigay ang makatarungang presyo na papabor sa mga kagaya nilang magsasaka at sa mga consumers naman ng sibuyas. Kaugnay nito, Bombo Trump, narito, pakinggan lamang natin itong naging bahagi naman ng pahayag ni Ronnie Ringor patungkol naman sa nasabing usapin. Masakit man tanggapin na may mga kapwa tayong magsasaka na kinikitilang buhay dahil sa pagkabaon sa utang, dahil sa lugi sa sibuyas. Ito yung mga nagdaan. Kaya ng pag-investi ng arabas o ng winjay sa ating pananim. Siyempre, yung inutang natin kasi hindi lang basta utang, pero pang interest. Kaya ang nangyayari. So, saka yung sa panahon din, suwal talaga pag-sibuyas kasi lalo na pag tinanam natin yan. At yan, Bombo Trump, ito nga naging bahagi naman ng pahayag ni Ronnie Ringor, isa sa mga onion grower dito naman sa bayan ng Bayambang mula sa lalawigan ng Pangasinan patungkol naman sa nabanggit na usapin. And as of now, Bombo Trump, umaasa itong mga residente natin, lalong-lalo na syempre itong mga onion growers natin na naway mabigyan ito ng magandang bunga dito naman sa aming lalawigan na bunsod na rin ng mga pagkakatala ng mga kahalintulad na insidente, hindi lamang etong mga onion growers natin, kundi syempre etong mga consumers na din natin at maging etong mga nagbibenta ng nabanggit na produkto dahil literal dito sa Dagupan at sa lalawigan ng Pangasinan, Bombo Trump, talagang aburido etong mga residente natin, bunsod ng patuloy na pagtaas ng per kilo ng sibuyas, maging yung kada piraso nga lang, Bombo Trump, ng sibuyas, talagang nagsisipagmahala na dito naman sa aming lugar. Latest check ninyo, Bombo Laimi, magkano yung isang piraso at yung kilo ng sibuyas dyan? Naku, mahal, Bombo Trump, Kung pag-uusapan natin, etong per piece ng sibuyas, lalo sa pulang sibuyas, Bombo Trump, isang piraso nga lamang batay sa pinakahuling datos natin at monitoring dito sa mga palengke natin dito sa Dagupan at ilang bayan dito sa ating lalawigan, nagkakahalaga ng 12 pesos per piece lamang yan, maliliit lamang yun na piraso kung tutusin na Bombo Trump. Pagdating naman sa per kilo, etong pinaka-latest naman na monitoring natin naglalaro umakyat na sa 500 hanggang 600 etong nagiging per kilo niya na kung dati 200 to 250 pesos lamang etong nagiging presyuhan, pero ngayon masakit man tanggapin sabi nga nila yung 500 pesos mo, Bombo Trump, may bibili mo lamang yan ng sibuyas dito naman sa area po natin. Alright, so mas mahal pa pala yung kilo ng sibuyas kesa kilo ng karne kung tutusin sa mga palengke, mas mahal pa sa kilo ng isda, kilo ng karne ng baboy or ng karne ng yung beef na tinatawag nila, Bombo Laimi. Yes, tama ka dyan, Bombo Trump. And yan yung isa sa mga napakasakit ngayon sa part ng mga consumers at ng ilang mga residente natin dito. Kasi syempre knowing na sibuyas, bagamat dito kasi sa lalawigan ng Pangasinan, isa ang bayan ng Bayambang sa mga may kukonsider natin na talagang mayaman sa produksyon ng nabanggit na produkto. At kung titignan lamang din talaga natin, ang lalawigan ng Pangasinan mayaman sa mga ganyang products natin, mapamais at sa ilan pa mga agri-products natin. Kaya yun nga yung pinagtataka natin, Bombo Trump. Kasi sa dami na itong mga nagtatanim ng nabanggit na produkto dito naman sa ating lalawigan, ganun din kabaliktaran, itong nagiging sitwasyon dahil talagang pataas ng pataas itong presyo per kilo ng sibuyas, mapapula or puting sibuyas. Kaya nga yung ilan din na mga nagbibenta sa mga karinderya, abay umaangal din, Bombo Trump. Kasi kung dati, completos recados, kasi alam naman natin, Bombo Trump, na ang sibuyas sa number 1 recipe yan pagdating naman sa kusina at maging sa ilang mga negosyo dito. Pero ngayon talagang ang ginagawa na lamang daw nila, pinagtitiisan yung lasona na tinatawag natin, kung alam nyo yan, Bombo Trump, yung maliliit na sibuyas. Pero maging yun, talagang pagkamahal-mahal din dito naman sa Dagupan at sa lalawigan ng Pangasinan, Bombo Trump. Ang mga kwento pa nga dito sa Iloilo na kung dati
nagrereklamo yung mga customer pag umorder ng sisig. Aba, napakarami naman ng sibuyas na inilagay dito. Ngayon, nagrereklamo na yung mga customer, parang puro na lang pork meat ito, puro na lang isda ito, puro na lang manok itong nasa sisig, wala nang sibuyas sa Bombolaymi. Yes, tama ka dyan, Bombo Champ. Actually, ganyan din, no, etong nagiging sitwasyon na dito naman sa area namin. Actually, dito sa Dagupan, no, yung pinakapatok na talagang dinadayo netong mga residente din natin at ng mga kalapit nating lugar, yung tigar-tigar, no, tatak kasi yan dito sa Dagupan. Na number 1 recipe niyan, Bombo Champ, is etong white onion. Yes. No? Pero ngayon, nakuy onion leaves na lang, etong nilalagay nila at pinagsasagaan nila nga isahog, o di naman kaya gamitin bilang sangkap dahil nga yung presyo netong pula at puting sibuyas na ginagamit dyan, pagka mahal-mahal pa rin hanggang sa kasalukuyan. Masarap yung pigar-pigar. Nakatikim na ako dyan. Yes. Anyway, lastly, Bobo, Laimi, yung limang katao or yung limang onion growers, dyan lang ba yan sa bayan ng Bayambang, itong mga nag-commit ng suicide? Yes, to say, Bombo Champ, no, dito sa lalawigan ng Pangasinan, nang mabalitaan din naman natin yan, galing sila mismo, no, sa bayan naman ng Bayambanga, pero ang nakalap din naman nating mga impormasyon, hindi naman sabay-sabay, no, na talagang isang bagsakan na sila ay nag-commit ng suicide, magkakaibang petsa, at kumbaga parang buwan din, no, nang mai-commit etong nasabing usapin. Pero yun nga lang, nakakalungkot kasi 5 residente na dyan, etong nagawa naman ang naturang insidente dahil lamang sa usapin, no, ng sibuyas, and at the same time syempre yung kawalan na din nila ng pag-asa patungkol naman sa mga ganyang usapin, Bombo Champ. Bombo Laimi, maraming salamat. Good afternoon. Okay, maraming salamat, Bombo Champ, mula dito sa Bombo Radyo Dagupan. Bombo Laimi Perez nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, ang consistent number 1 sa lalawigan ng Pangasinan. Basta Radyo, Bombo. Masakit paminsaron sa aton sining mga kabombo ining kapalaran sang 5 ka mga onion growers dito ya sa Banwasan nga Bayambang sa probinsya sang Pangasinan. Apisar nga ting ini ang ining lugar madamo ni do halos amuning palangabuyan sa tao dito ang pagpananom. Tibangod man sa pagka purdoy, magluwas ang pagka purdoy ti. Hindi sila makatakas ang ila sini magkautangan kay mahal gani ang farm input. Kagti may mga transplanting paningana ng pagtanom niya sa sibuyas Mumbai, mabudlay. Tingiban sini nadulaan na giniya sa pag-asa sa aton sini makabumbo. Nga makabawi pa kag makabayad. Sang naglapot na minilyon sini nilang utang, sa ilaman sini nga mga ginpang utangan. Tibangod nga hopeless na giniyang mga mangunguma, nag-desider nga maghikog na lamang Pulo pasensya sa mga kabumbo naton dira, no? Pero hindi lamang kaysa probinsya sa Pangasinan nagaklinabo ini. Suno kay Senator Amy Marcos, sinya may ara man kuno sa mga farmers sa Nueva Ecija kag Pampanga nga nagkomiter man iya sang paghikog bangod sa luces. Tiyamakon mo sina? Mga mangunguma nagahikog. Tapos ang secretary sa Department of Agriculture, presidente. Isubong lang sila nakasalapo. Kagtisin o manabing hindi mapiktuhan na mentally, kag paminsaron niya, binakal diri sako ng Bombay ang sako taga 125. Tub-tub 250 pesos tapos nabalaan ko binaligya sang trader tos Metro Manila 700 pesos. Tikon-tikon si misyon. Ti dapat mahatagan ini sa nagakigo sa igtulupangod.
sa aton sini mga opisyal sa gobyerno, partikularmente sa aton sini nga tiglikom sa Department of Agriculture, aton sini nga presidente. Dapat matumod kung sino ang nagamanipular sa pagsaka sa presyo sang sibuyas. Ti sa isa kuno ka hektarya ang magastos ang isa ka onion grower 200,000 pesos. Tibaklon lang niya sa imo sang 8 tubtob 15 pesos kada kilo, tapos ibaligya sa merkado 600 tubtob 700. Por Diyos por santo. Grabe ang irony subong sa aton sini nga mga kabombo, amakon mo. Presidente naton mo. Ang tiglikom sang Department of Agriculture. Pero may nagaklinabo nga kasubo nga pagmanipular sang presyoanay, pag-abuso sa mga farmers. Tiambot ko madisponiran ito sa Switzerland ang problema sa sibuyas Bombay diri sa pungsod na Pilipinas. Kang nagahambal man gani ang mga konsumidor nga ti napamatud-an na namon sumong iya bumbutsam. Nga hindi ara nagiming kita sa ginatawag sini nila nga golden age. Kaya ang presyo sa mga nagapanguna nga balaklon, partikularmente ining sibuyas Bombay, do presyo man niya sang bili sang gold. Tiang Bombay, imol man ukon manggarano nagagamit sini. Pero sa nakaligad sini iyang mga binulan, sandig sa dato siya sa Department of Agriculture, ang pula nga sibuyas, naglabot na sa 700 ang kada kilo sini. Nagahingapos ang tuig 2022. Tito man nakasakit ni para iya sa mga ordinaryo nga Pinoy. Tiki Bumbo Jumar to gani, last time nga gin-check ya, 30 pesos do, gamay-gamay lang tunga lang sa inumol ko. Ni sibuyas Bombay ang bili. How? Ti ang plano ko no para nga mapahagan-hagan ang pagsaka sa presyo sa produkto sa sibuyas Bombay, ma-import kita ko no. Pero ti pahayagan ni isang isa sa mga nangin resource person man sang sining Senate inquiry nga ang timing sang import permit sala sa aton sini karon niya mga kabumbo. Kaya ang plano sa gobyerno, at least 22,000 metric tons ang sibuyas Bombay ang ila sini iyang import. Ti amo naman ining magadunot, amo naman ining magapaluha, kag pahilayo lang. Hindi na tani madugangan. Ang mga mangunguma, o mga onion growers, sa pag-utas ang ila sini iyang kabuhi, bangod man, nga ti, hindi na gid sila iya makabawi pa. Suno gani sa kay Romel Kalingasan, ang municipal agriculturist sa Occidental Mindoro, siya kung gusto giman kung tani isang gobyerno tanga mag-import, siya dapat mga August of 2022 pa. Siya tinga asumong. Kaya mga local farmers gina-expectar nga mag-aumpisa sa ila sini nga pagpang-harvest sa bulan sa Pebrero.
Ti karon mag-harvest tabi sa bulan sa Pebrero. Ang mga farmers. Sinimana or butang naton abi magdungan man sa pag-abot sang mga imported nga sibuyas Bombay ni ti makabawi paihan ang aton sinima farmers. Kadtuan naman sila tuya sa mga bintauso nga mga trader kag mga ambalo, baklo na mo ni. Ang kilo tag 5 tubtob 18 pesos. Tapos baligya sa merkado 700 ang kilo. Ang sako bakal dito iya sa mga traders is 125 pesos to 250 pesos. Hambal gani isang ni Kalingasan sinya ining current importation plan amo niyang mapatay sa mga onion growers or sa mga farmers. Kag from the looks of it, nga may mga naghilikog na to, daw literal gid man nga amo ning mapatay eventually sa iban paginsinin naton nga mga farmers. Kay ti siyempre ekspektaron mo kung imported ina yang sibuyas Bombay, ang baligya sina diraya sa mga merkado naton mas barato sang sa local counterpart nila. Tikon dito kunos may Metro Manila, ang kilo iya sang locally farmed red onions ginabaligya to 80 pesos kumparar mo kuno iya sa 45 pesos per kilo sang sibuyas Bombay sang Marso tuig 2022. Oh? Ti dapat sinibanwa nga pagbalik diri ni President Bongbong Marcos, tutukan niya gilayon ini. Kung may problema kitas bugas ti ang Department of Agriculture masamit na mabatian nga nag-task na, no? Agud nga mag-safeguard sang welfare sang mga farmers kag iban pa nga mga industry stakeholders. Subong, amo naman din nabatian ta. I-safeguard naman ang welfare sa mga farmers kag iban yung mga other industry stakeholders. Pero ang problema naton sinadri banwa kay ti kutob lamang iniiyas pamaba. Waay nagatupa. Kay kun may nakita lamang iya nga paglaom or pag-asa abi ang mga farmers kay makatibawas, di sila maghilikog Galing kay ti lubong na sila sa pangutang, perdido man sila sa gihapon sa pag-abot na iya sang baklanay. Tiyan mo nang hambal naton bala nga diin ang promisa sa ngaton sinong opisyales sa gobyerno nga palangga nilang mga mangunguma, proteksyonan nilang mga pangunguma, buligan nilang mga mangunguma. Ang bulig nilang pag-ulikid nila ang paghatag sa nagakigo nga pagtamod sa mangunguma. Masubo nga realidad. Kutob gid lamang iya sa kun ano man kalawig ang campaign period. Amo nang realidad sa aton sini makabumbo. Pagkatapos sina wala na BS ng mga mangunguma para iya sa mga politiko, para iya sa pila ka mga opisyalis ng gobyerno. Nga daw kasubong sang isa ka rapist. Nga ginlugos siya lamang ang farmer kag pagkatapos ginakuha ang iya sini nga tuyo, ang iya sini nga gusto, matapos nga malambot ang pinakamakalam kag pinakamananam sini nga balatyagon, ginhalid lang dayon. Patal pa nga istorya sa mga rape stories gani pagkatapos nga luguson ang biktima ginapatay. Hindi maglayo karon sa nagaklinabo sa aton sini mga farmers. Ti dapat mabalaan sini kung sino nagamanipular sa presyohanay
sang bilisang Sibuyas Bombay kay kung nang taon ni mo banwa sandig man sa ginpakita diri nga datos sa sining investigasyon, no? Hindi sina amugin iya kadako ang kakulang sang supply sang Bombay or Sibuyas Bombay, no? Sa aton sini magkabombo nga makahambal kita nga mayara sang scarcity sang Sibuyas Bombay diri sa pungsod Pilipinas. 20 minutos na kaligad sa takna sini nga launa. Sa aton sini nga pagpanumbalik banwa dugang nga mga balita kag impormasyon. Check naton ang patrol kay nagsugod na ang ining parada, no? Ining motorcade sang Senior Santo Niño de Cebu diri sa syudad sa Iloilo. Lakip na ang report ni Bombo Lindsay Bade ining request ni Governor Arthur Toto Defensor Jr. nga authority to sign sa nga memorandum of agreement nga nag-transfer sa pondo sa nga Iloilo Provincial Government halin sa DOH para sa one COVID na allowance kag ining mga ginpang impound nga salakyan dito iya sa may LTO sobra na sa 1,000. Balikan nato ini matapos sa bilang importante nga mga panumdum oras. Isang bagyo, kinahanglan mangin mahinalungan sa paggamit sang kuryente agud malikawan ang peligro. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud mangin safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. I-report gilayon sa inyong distribution utility o kun barangay ang mga nagalaylay nga sangasang puno kag iban pa nga mga butang nga mahimo makaguba sa mga power lines agud mautod o kun makakas gilayon kag malikawan ang peligro. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahuro magi ng kanami isang legs ang isa katawo. Sunog kay Dr. Hilary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga mangin infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayos sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuginan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani, protektahan ta ang aton nga planeta. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Hindi pagkargahan sa mabugat nga mga bagay ang imo salakyan kung hindi mo man ini kinahanglanon. Likawan ang maghimo sang short trips kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Ang hampang at chess tuman ka popular sa bilog nga kalibutan kag masaming naangot sa strategy kag kaalam.
Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess, makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Sa study nga gin-feature sa The New England Journal of Medicine, nakit-an nga ang mga tawo nga nagaedad 65 anyos nga nag-engage sa brain stretching activities kaangay sang chess ang may mas manubo nga tsansa nga mag-develop sang demensya. Paathag ni Dr. Robert Friedland, isa sa authors sang pagtuon, ang unused brain tissue ang nagaresulta sa pagkadula sang brain power. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ng savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Likawan ang masami nga pagkaon sa gwa o kon sa mga fast food chains kag restaurants. Maghinay-hinay sa paggamit sang credit card. Hindi magpinangutang kon hindi man lang kinahanglan. Magpangita sa iban pa nga source of income. Tipigi ang imo ikaayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan. Sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 27 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Balik diri sa pagpangalagad sang Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang nga mga balita kag impormasyon diri man sa aton sining pagpangalagad. I-check ko na this time ang balita ni Bombo Lindsay Bade direktamente karon sa may Iloilo Provincial Capitol kay ang request ni Governor Arthur Defensor Jr. nga authority to sign sang Memorandum of Agreement nga nagatransfer sang pondo sa Iloilo Provincial Government halin sa DOH para sa sining OCA or One COVID Allowance aprobado na sa Sangguniang Panlalawigan. Bomolin sa report, please come in. Yes, Bombot Sam, unanimously approved no sa Sangguniang Panlalawigan ang request ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. Nga authority to sign sa Memorandum of Agreement sa pagtransfer sang pondo o kon One COVID-19 Allowance sa Iloilo Provincial Government. Ang One COVID-19 Allowance nga ini Bombot Sam nga para sa mga health workers ang ginadiretso ini sa Department of Health Western Visayas Center for Health Development pang tinapunan ini sa reklamo bangod sa delayed nga pag-release or pagpanagtag sa mga healthcare workers diri sa may probinsya sa Iloilo. Sa pagpakigangot naton kay Dr. Maria Socorro Quinion, ang head sang Iloilo Provincial Health Office, iyaging pahayag nga tinagalaom siya na i-download sa Department of Health Central Office ang pondo direkta sa provincial government kag hindi na lang pag-idiretso pa sa Department of Health Western Visayas. Sa tion nga matransfer na ini Bombot Sam sa provincial government ang One COVID-19 Allowance para sa bulan sang Mayo 2022 tubtob sa Disyembre 2022 mo ang sakop sang pondo nga ihatag sa mga health workers. Tiuna na diri nga nahatag ang One COVID-19 Allowance sa mga health workers para pa lang sa bulan sang Enero kag Pebrero 2022 kag subong gina-process pa lang sang Department of Health Region 6 no kay Dr. Quinion ang payroll para naman sa Marso 2022. Tinagalaom diri natungdan nga matigayon nga mahingagaw hatag sa Department of Health Region 6 ang One COVID-19 Allowance para naman sa bulan sa Marso subong nga semana kay base no sa data sang Provincial Health Office masobra 1,300 ka mga health workers mo sa province amo ang qualified nga makabaton sang One COVID-19 Allowance. Sa sining nasambit na numero, masobra 900 amo ang mga vaccinators na ginpang-deploy sa nagkalain-laing nga mga sites or nagkalain-laing nga mga lugar sa 42 ka mga
ka mga banwa kag isa ka component city sa Pasig. Ang Iloilo Provincial Health Office personnel, mga hired personnel ginpang deployment ina sila iban sa Iloilo Airport sa may Kabatuan kag sa may Dumangas Port sa may Dumangas kag iban nga mga workers nag-augment man sa nanari-sari nga mga district hospitals diri sa may probinsya sa Iloilo. So ang ginpahayag man diri no ni Dr. Quinyon nga ginpaathag man niya nga ting pondo nga iniya directly gin-download ini siya sa may gina-download ini siya sa Department of Health Central Office sa ilaya tagsa ka mga regional offices nga amo ang in charge sa pag-release sa sining pondo or sa sining one COVID-19 allowance sa mga healthcare workers and also sa mga non-healthcare workers. So ang Department of Health Region 6 ang more responsible sa paghimo sa payroll after nga nakasubmit ang mga vaccinators sa mga required nga mga dokumento such as mga daily time record abi nila DTR and also ang account man nila sa Land Bank of the Philippines. So sa subong ang ila diri subong nga ginatinghuan sa bahin sa Department of Health Region 6 sa pagpakigangot man ni Dr. Quinyon amo ang sabulan sa Marso 2022 nga payroll kag kun matigayon nga maaprubahan man sa bahin sa Department of Health Central Office ang iningyo ni Governor Defensor nga idirekta na lang sa provincial government matigayon man ina siya nga ma-release para naman niya sa bulan sa Mayo tubtob Disyembre 2022. Yari aton pamatian ang pagpahayag ni Dr. Maria Socorro Quinyon. Nag-request ang si Governor nga hatagan siya sang authority to sign kag authority nga para i-download na lang ang OCA nga funds sa Iloilo Provincial Government starting May to December 2022. So happy kita to inform everyone nga unanimously gin-approve gid no sang Sangguniang Panlalawigan presided by Vice Governor Christine Tingting Garin. And hopefully ma-download ni DOH sa Iloilo Provincial Government ang funds. As to when, hindi pa ko kabalo, no? Kay inform naman, ma-update naman kami sa inyo kung na-download na ang funds for May to December 2022. Regarding naman sa OCA, no, nga i-release no ni DOH, pamangkot kita sa Department of Health Regional Office 6, no, kag nagsabat man sila kag naghambal nga gina-process pa kuno ang aton nga payroll, no, ang payroll sang OCA for the month of March. So hopefully makagwa sa human resource, no, kag hopefully makakadto na sa cashier, no, sa iban nga mga tables pang dapat iagyan, kag hopefully before the weekends patigayon. But kung hindi gid man sa sininga simana, I hope that everybody would be more patient. Basta subong ang mahambal ko lang si Department of Health, no, gina-process gid ang OCA nga para sa March 2022. Napatian Bombocham si Provincial Health Officer Dr. Maria Socorro Quinyon. Kung balik-balikan naton ang ining mga eligible ng mga healthcare workers and non-healthcare workers, makabaton ina sila sang one COVID-19 allowance nakadepende ina sa COVID-19 risk exposure classification. Para sa mga high risk, 9,000 pesos ang mabaton nila per month ina siya, 6,000 pesos for moderate risk, 3,000 pesos for low risk. So per month, ang mga healthcare workers and non-healthcare workers sa public health facilities diri sa may bahin sang Western Visayas, Bombocham, sang June or ang iban nga mga healthcare workers actually nahataga naman sang one COVID-19 allowance, pero amo na may mga iban pagidya bisan sa mga private health facilities na wala nakabaton sang one COVID-19 allowance. Sa mga nangati ginmarkahan as urgent ang ininghingyo ni Governor Defensor agod nga mahatag na tanan ang mga one COVID-19 allowance or pondo
sa mga healthcare workers nga wala pa makabaton tubtob subong Bombocam. Alright, dugay na ni Bombo Lens nga hanglaan na isang one COVID allowance ni no. Kabay pa nga amo na ning solusyon sa malawig sini nga pagulat sang pila ka mga medical workers naton nga tubtob sa Simantinio ti way sa gyapon niya makabaton ka nagahangla. Amo gani Bombocam, kinahanglan man pa nila mo galing kay ti gina-process naman kuno sang bahin sang Department of Health sa Region 6 kagabay pa nga ma-transfer na lang insegida sa provincial government kag matigayon nga mahatag initanan para sa mga health workers nga wala pa nahatagan Bombocam. The last time tato gin-check gina-process naman nila, di ba? Amo gani, January kag February pa lang to Bombocam. Amo ni Tapos nga sila pa lang ka% na hatagan. amo ni nga damo nagalas ay diri nga diri sila magtrabaho bilang nurse or ano man nga mga medical profession dira kag daw mas ginatingwaan kag ginapangutangan nga nila nga makapadulong sila sa iban sini nga nasyon kag dito na lang sila iya mag-nurse or kung ano man nga mga medical profession ang sarang nila nga masudlan dito kay well compensated sila to ya Bombolins bisan mambal kabi nga balda lawas mo to sa oras sa trabaho pero inang makabayad bala diri ti gintrabahuan mo na ginrisgo mo pa imo sini iya nga kabuhi isang imo sini nga pamilya kay nagatubang ka sa mga pasyente nga may infected sa coronavirus disease 2019 pagkatapos ang para sa imo or napartiniser sa imo nga ginobrahan mo, ti problemahan mo pa ya kung saan maabot? Muna bla? Amo gani, ti kun basehan taman ang pahayag sa officer in charge sa Department of Health Bombocam si Dr. Maria Rosario Vergeri, ti inamatarong man ako no sa mga nurses and other healthcare workers nga magpili kung din sila yung matrabaho. Pero mas maayo bi kun tani kun dari kun may ara lang kita sa maayo nga serbisyo kag enough man kag hindi delayed ang salary kag benefits nga ginahatag sa atong mga healthcare workers Bombocam. Ti pinsaraman bala Bombo Lens sang sadtong tsimpo kung sa ano pa nag-uso ang kurso sini iya nga nursing. May mga ginikanan pa kag kabataan nga naglinaway kay gusto sang ila sini nga ginikanan ma-nursing or ma-nurse, no? Or ma-nursing ang kurso kay ti ang tinutuyo sina dira nga kung makatapos ka sang imo sini iya nga College of Nursing dako ang tsansa mo nga makapadulong ka sa iban sini nga pungsod ti sadto tuman ka mahal ang kurso nga nursing ang iban sini nagagasto tunga sa milyon tag isa ka milyon so on and so forth no ti makabawi ay hana nga kung diri sila magtrabaho delayed pa inubrahan nila ginrisguan nila ginpulawan nila ang ending, pakitluuyan pa nila nga kung pwede mapadasig ang proseso para nga mabato na nila ang ila siniya nga sweldo. Hindi naman insakto mag-amo sina Bombulens. Iniya nga klase isang sitwasyon daw kasubong man niya nga mismo ang gobyerno naton among nagatabog sa aton sini nga mga medical professional nga pag lalayas kamo didto kamo yan sa iban. Kay kung diri way kamo sa plabuton kay kun amo nang ila sini nga perception nga dapat talungan nila mga medical professional naton sina drigin panami na nila kun tani no nga well compensated man bala ang mga medical professional naton Bomulens. Amo gani insakto gid Bombocam kay bisan gani ang si Dr. Vergeri nagasalig man nga may ara gid man kuno isang better opportunity sagwa mo sa abroad Bombocam mo. Ti tapos magluwas sining oka may pariyos pagid kamo abi iyang officer man sa ginatrabahuan mo mapariyo abi kay surungon siyo di kanggaro yung Ginoo sa Western Visayas Sanitarium General Hospital amot ko anong plastada sining nga ginapadelay nila ay sus Maria kagusip kuno ka budlay gid balahang pon Bombolensaw kag ano man di sila kahit sindi nga ining mga medical professional ining mga medical workers ni may pamilya nga ginapakaon kag sila mismo nagakaon man kinahanglan nila sang inugbakal sa pagkaon
My goodness. I'm so sad right now, Bumbulins. Me too. Oh, me too. Sad pero nagayuhom pa. Amo na gani ang balila mo, masubo ang kamaturan. Insakto kit Bombo Cham. Sige. Ini si Bombo Lindsay. Ermitanyo ba para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo Basta Radyo. Bombo! Salamat gid da Bombo Lindsay Bade. Tapos, idugang ko lang kung Pinoy nurse kaya, Pinoy medical worker, ikaw iya abroad, grabe ang pag-apresyar sa imo. Oh? Bisan sa dayaw lang abaw, kapisan gidya sa mga Pinoy medical workers abroad, amo sini amo sadto, no? Ti nahibaluan man nato ng sitwasyon kay may damo man kita mga batchmate, mga paryente, mga kakilala nga ang ila sini nga profesyon, nurse. Ting iban sini nga ni ara sa luwasang pungsod. Ti kon istoryahan ka lang iya sang maayong experience nila, madamo. Istoryahan ka man sang bad experience nila bilang nurse, madamo man. Ugaling at the end of the day, kumplito ang naparte ni Sir sa ila. Rason nga ti sa ngalan iya nga mahatagan sang maayo sini nga puturo, ang ila sini nga pamilya diri iyas pungsod Pilipinas, ginaugtom lang na to kaginapanagitlo nila ang kabudlay sang trabaho bilang medical professional sa luwasang pungsod or nurse sa luwasang pungsod. Pero diri sa Pilipinas, ubrahan patay-patay, pulawan sa mga nurses diri, tapos here comes isa iya ka Herodes. Ambot ko naman yung gadgad, iya ka kung may konflikto siya sa iban, sini iya nga mga opisyal. Apektado iya ang sweldo sa mga medical workers. Sa bahay naman niya sa Department of Health. Kada update naton sa one COVID allowance, gina-process na ini, na-process na, ongoing na, by amo sini nga month, ma-release na, sa amo sini nga week, ma-release na. Ay, wait naman na paabot ba si kung mauna parumpag ang ungka flyover sa releasing sa nga one COVID allowance? Kabay pa hindi 42 minutos na kaligad sa takna sini nga launa. Standby sa aton sin Makabombo, i-check naton si Bombo Jomar Villa sa iya sini nga report kag checkeron man nato ng patrol later on sitwasyon sang motorcade sang imahe ni Senyor Santo Niño de Cebu. Subong ning adlaw may mga dalan nga mga ginpang sarado sa palibot diri sa syudad sa Iloilo, may mga no entry zone nga ginpang sarado. Pero nahon tanyan ay kay sobray sa kalibo now ang mga gimpang impound nga salakyan dira sa may talatapan sa nga Land Transportation Office dira sa may distrito iya sang Haro. Check tabi si Bombo Jomar Villa. Jom sa report ta please come in. Nagpanawagan ang Land Transportation Office 6 sa mga motorista nga na-impound ang ila sining motor o kon ang ining mga salakyan nga gilayon i-settle ang ila sining balaydan bangod man nga ti kon na taon naton diri ang based diri sa record sang LTO 6 nagdangat na sa 1,015 1,015 ka mga na-impound diri nga mga motor kag mga salakyan sa sining nasambit karon nga data 900 o 900 diri ang motor and the rest direct mga public utility vehicle o kung ibanti mga private man nga mga salakyan. Bumbocham. Suno kay Attorney Alan Sacramento ang chief sa operations division sa LTO Regional Office 6. Pag-apprehend abi sa sining motorista kung sa motorista dapat sa sunod sa 15 días o kung 15 ka adlaw
settle na no ang ining violation kung sa dinti dapat makadto ka sila sining opisina kag ibaydan mo to kung pila tanan ang imo sining violation kay ti los diri kalabanan ang ining mga motor nga na-impound ang violation amo ang wise ang rehistro o kung expired ang rehistro sa motor at the same time ti ang nagadrive wise ang lisensya abi no dugang pa sang natungdan at kung hindi ini siya ma-settle within 15 days nga ginhatag nga adlaw gilayon ini nga paidalom sa suspension for 30 days. Kung hindi pagid settle sa 30 ka adlaw, mahimo na ini siya nga mapaidalom sa auction. Kung hindi pagid settle sa muna nga time o kung sa adlaw nga ginhatag sa LTO regional Office 60 kung ma-auction na ini ti mahimo ini sa ibaligya no sa iban nga ti buyer. Pabutsam. Go ahead. So, muna ang pahayag diri sa LTO Regional Office 6 nga ati dapat ma-settle nila gilayon ang ilang sinikaron nga violation. Ang isa diri sa example nga ginhatag sa aton nga for example ti kun madakpan ikaw abi ang violation mo da modified muffler tapos may mga additional accessories tapos maging kakas ka dabi nga side mirror tigin impound so kung process mo ang imo sining settlement so dapat pag kadto mo sa opisina sa LTO kung ano tong mga kakulangan kung violation mo abi so dapat dalon mo gid na for example tig white side mirror so bakal ko side mirror tapos isalpak mo dito until na nila i-release dapat kumpleto na kag wise ang violation nga makita dira ang taga LTO until pa Manila ini i-release ang imo sining nga motor o kung salakyan nga tikon may ara sang violation. Ipabati tabla Bubutsam si Attorney Alan Sacramento sang may interview diri sa Bombo Radio. Kasi sa record nato no ang unclaimed impounded motor vehicle nato no? It's around 1,015 no 1,000 plus. Ang ating record, no? Mga 900 of this is motorcycles. Okay. Kalabanan mga private vehicle, no? Kalabanan private vehicles, may araman kita sa iban na public utility na impoundment. Okay. Saan na nga to, attorney, ang record niya ni? Huwag ko sa ano sang specific, kaya ang ibang dire, lawig na gid, no? May mga pila na nakatuig. Mga ano, no? I think wala pa ko gani sa LTO, may ara na mga impounded da, no? Ara na da. Okay. So kung ma-impound ang motor o kung salakyan, mga pila ka bulan sa nga pwede magawad, attorney, may ara na expiration? Actually, sa aton apprehensions, no, the rule in the apprehension is upon apprehension. Within 15 days, dapat mag-settle ka sa mga violation, no? Tapos, if you cannot settle within the 15-day period, within that period, any payment made outside the 15-day period, may ara kita suspension for 30 days, no? In case naman sa aton mga motor vehicles na remain unclaimed for a period of 6 months or more, the LTO can process the motor vehicle for possible auction sale, no? The disposal of the motor vehicle. Ano kalabanan nga violation na attorney Abe dira sa sining mga na pang-impound nga ni? Sa aton if the motor vehicle is registered or expire ang iyang registration or peke ang iyang dokumento, that is impoundable. Okay? Also, with regard to defective accessories or unauthorized accessories, the same will also be impounded for violation of defective accessories. Okay, so kung wise ang restro kag lisensya, laban-laban, may impound gina sa? Yes, they will be impounded, no? Actually, maskin ang aton mga accessories kay kalabanan ang mga motor. So,
ang side mirror gani ginakakas nila. That is part of the motor vehicle for their safety. Kung wala siya side mirror, then it will also be impounded. Ang ano nila is there is a compliance also. If, kung magbayad sila, no, to correct the defect, they should bring the side mirror para naman ma-inspect natin na kumpleto na ang salakyan niya. So mo to ang pahayag ni LTO Regional Office 6 Attorney Alan Sacramento ti ang ila sining impounding unit dira sa may Banwa sa San Miguel Bombocham. Ang iban to nagakayabukan na kati way na claim at subject na lang na nga kun may ara da nga buyer at depende pa na kung anong kasugtanan dira sa LTO kay may ara nga iban may mga papiles pang inugrenew lang pero may ara gid iban nga ti way sang papiles kung i-auction inakaroon sa LTO Regional Office 6 Bombocham. Okay. Ini si Bombo Jomar Villa para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Mas Radio, Bombo. Salamat kinda Bombo Jomar Villa. Ning iban siniway naman guro ya plano nga mag agawad sa ila sini nga mga salakyan nga na-impound kay dumabrubudlay kag dako sigurong ila sini nga pinalidad pananglitan. Nga ining ila pa sini nga gawaron. Oras sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 50 minutos na kaligad sa tak ng alaw na. Pagbalik ta, check ta linya ni Bombo Angel Tan. Mga balita sa Iloilo City Hall. Kag si DILG Secretary Benhur Abalos. Ari dire. Check ta na iya karon balikan ta pagkatapos sa pila ka importante nga mga panumdum oras. Kamo kaupod sang imo nga pamilya? Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalanan ukon makalagaw kun wala sang trabaho. Ang pamilya nga nagaupdanay ang makahatag sang mabakod nga relasyon sa isa kag isa. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho ukon homework. Conserve water. Ang tubig bugay sa aton sang Diyos, gani gamitan natin ini sang husto kag indi pag-usikan. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man, kung nagahugas sang pinggana, unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon nga kalaha kag kaldero. Isirado ang gripo samtang ginahabunan ng pinggan kag auman kung nagapaligo. Isirado man ang gripo samtang nagatoothbrush kag nagapang-shave. Hindi pagpabayaan nga nagatinubod ang gripo samtang nagapanghugas ng kamot o kung nagapanghilamos. Likawan ang sobra-sobra nga pag-flush sa inodoro. Gamitan niwat ang hinugasan o kung pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos ng inodoro, paglabas ang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma. Magpamunyag lamang kung wala na sang init. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o leak sa gripo. I-report sa Water District kung mayroon sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga naga-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa amo nga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Mas maayo man nga magpangayo sang bulig sa mga profesional. Hindi lamang sa genes o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Suno kay Yuk Chul Kwon sang Future Science Research Center. Para sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 53 minutos sa kaligad sa takna sining launa. Check ko si Bombo Angel Tan. Sa iya sining area, nakaabot ang imambala si DILG Secretary Benhur Abalos. Bombo Angel sa report, please come in. So far Bombo Cham yari kita diri subong sa may area sang Dungon B sa may Haro kung sa diin ginahulat-hulat naman ang presensya
ni Secretary Abalos sa pag-abot niya diri agud niya ti opisyal na nga buksan ang diri nga area ang para sa dungon na bingati ang ilang city o kunang iya health center kung sabihin yari na naghulat man si Mayor Jerry Treñas ang mga katapo sang mga kabaranggayan. At the same time Bombo Champ naghulat-hulat na lang kita diri nga mag-aabot ang sekretary sa Department of Interior and Local Government Unit. And as of the moment, wala pa man ini siya pang yari kita subong naka-standby agud niya ti hulaton ang iya nga presensya Bombo Champ. Kabahin naman sa balita para ako na update naton para sa dinagyang festival mga side events ang regarding sa Food Festival nga ti Patigayunon subong na nga gabi. Miyari nga statement ako na may pahayag ang Philippine National Police nga ti ilang hugot nga ipatuman ang mga guidelines para sa food festival sa sining dinagyang 2023. Sa interview sa Bombo Radio kay Police Captain Julieta Rosales Secchio, ang naka-assign o kung ang para sa site task group dinagyang iyaging pahayag nga may yara pagsulundan nga dapat nga may yara kung ining pagsulundan nga dapat sundon sa mga pumuluyo kag mga kiosk owners bag-o makasulod sa may area sa may city proper Bombo Champ. Ang individual halimbawa ako nga magsulod sa may area sa may city proper agud magkadto sa may food festival ginadumilian gid ang pagdala o kung may yara mga deadly weapons mga matalom nga bagay kung sabihin pabilin gid ini sa area kung sa may entrance pa lang kagang miyara drop off o kung drop point area sa migwa nga ginabantayan sang mga kapulisan. At the same time sa mga sa bahin naman sa mga kiosk owners nga ti example miyara sila mga makulubog lang non Bombo Champ nga ti ibaligya nila hindi nila pwede mapasulod ang ilang nga salakyan diretso didto sa ilang nga pwesto agud nga ti hindi magtuga sang trapiko o kung kagutok man sa area. Ang matabo diri Bombo Champ, ipabilin nila sa may drop point area sa Gwa, tapos hakwaton o kung i-transport pamaagi sa may kariton, diretsyo sa may kiosko nila nga area Bombo Champ. At the same time, tiging klaro man nga hindi ban ang paggamit sang botelya, sang o kung mga makahulubong elimnon sa mga customers sa pagserbe nila. Ang matabo diri, allowed nga ti magamit sang botelya kag gina-encourage lang ang paggamit sa plastic cups apang ti ang management ang magahimos o kung sundon nila sa paghimos ining mga botelya agud nga ti if ever nga may mahubugid man hindi nila ini magamit agud nga ti makapanghalit o kung makapanakit sa iban man nga ti nagadagyang sa area Bombo Champ. At the same time ti ang sa barbecue sticks naman hugot nga ti din pahanugyan sa kapulisan nga utdon ang punta sini kay 80% sang mga nag-register para sa food festival, mga traditional foods so kung ining mga ihaw-ihaw, mga inasabala Bombo Champ. Kagang dugang pa sa natungdan, ngati ang mga establishments nga wala sang bouncers so kung security personnel sa may kiosko, kung sa mga establishments man, kung wala sila sang manugbantay nga bouncer o kung security personnel, asa lang sila alas 12 sa kaagahon. Apang ti kung miyara sila nga mga nagabantay, bouncers o kung security personnel, pwede in sila makapalapaw tubdob alas 4 sa kaagahon. Actually Bombo Champ, miyara anom ka mga dalanon nga ti nasako para sa may sining food festival. Miyara sa area sang Aldeguer, sa Mayulo, Arsenal Street, Delgado Street, Soles, kag Valeria. Yari aton pamatian ang nanging pahayag ni Police Captain Julieta Rosales Secchio sang aton ma-interview. When it comes to the guidelines parte sa aton nga food festival, now sa tanan nga magakadto para sa food festival, ginadumilian gid ang pagdala sang mga matalong nga bagay, kaangay sang barbecue stick, no? At the same time, ang mga deadly weapon pareho sang kutsilyo, ice pick. So sa aton nga mga kiosko nga may mga baligya dira sang mga barbecue or may mga ilimnon, miyara sila sang ginatawag nga drop point area kung sa diin ibilin na da nila ang ilang mga kahakaha nga mga ilimnon
ilimnon, and then pick upon ina sa sangkariton para mangin isaman ka paagi para ma-repray ng aton traffic, no. Hindi pwede kasulod ang ilang nga salakyan, and then we will provide a drop point area kung sa dindira lang gid nila pwede ibilin kag kuhaon lang sangkariton. So ginadumilian man, as I've said, ang mga ilimnon, makahulubog nga ilimnon nga magdala sang botilya nga makahulubog nga ilimnon or tanan nga mabuka nga botilya ginadumilian man ina siya. Isa pa gid, bawal man ang ginatawag naton nga prank jokes, kaangay sa nga bomb jokes, bawal gid ina siya. And of course ang aton nga city ordinances, sige man ang aton nga pagpatuman pareha sa nga anti-smoking area, anti-smoking, mayara kita sa nga ginadumilian, no, nga lapta, pagpanupla, pagpangihi kung sa diin-diin, and most especially ang curfew para sa aton nga mga minors. Ma'am, pa-clarify lang ko ma'am regarding sa sining botilya, bala ma'am, ano sini ang matabo nga ti-drop off sang mga salakyan nila outside sa city proper ining mga botilya, and then ano sini ang sistema ma'am, ang pagserbe nila baso kung dapat nakalata lang, paano ni siya maman? Okay, so sa aton nga mga manugbaligya, no, may mga kiosko, may drop-off area, hindi pwede kasulod ang ila salakyan, ibilin lang da nila, pick upon, kuhaon sang kariton, and then ang iserve nila, may mapabutilya man or lata, may sulundon sila nga himuson nila sunod ang gina-order sang ila nga mga clients. Ang aton nga organization, naghatag man sila sang layi nga kung sa diin, bawal gid nga ang aton mga pumuluyo nga kung ikaw mainom, example, mainom ka sa isa ka kiosko, hindi mo gid pwede dalon-dalon kag maglibot-libot dira ang imong nga ilimnon nga botilya, dira kay lang gid sa imo da nga area, kag ang tag-iya sang kiosko amo nang magasunod sa himos sang imo ginimnan. Balam to clarify lang, okay lang magserbe sang makahulubong nga ilimnon sa botelya, no need to transfer na sa baso as long as dira lang gid sa area, hindi na maglagaw-lagaw. Yes, ma'am. So balam hindi mandatory nga dapat nakabaso gid ya ang mga ilimnon. If possible, pwede gid ang plastic cups. Ginaayo gid naton nga kung pwede lang ibutang na lang sa plastic cups para to refrain man sa aton nga possible accident. Pero hindi mandatory, ma'am? Hindi mandatory. How about naman sa mga barbecue sticks nga ni ma'am sang mga, usually ang balsang food committee sa may food festival, 80% sang mga kiosko, mga traditional nga mga pagkaon, just like ining ihaw-ihaw. Ma'am, ano sini ang pagsulundan when it comes sa mga barbecue sticks? Kay initially, based ko no sa inyo guidelines, kati doon gid ini ang punta sa mga barbecue sticks? Yes, ma'am. Doon gid ang punta sang barbecue stick, no? And then, pagtapos serve, kung makita naman nila nga okay na, himuso na nila dayon, sundon gid nila tanan-tanan. Ilimnon, barbecue stick, sundon nila himos. Aside diri ma'am sa mga amuni nga pagsulundan, ano pagid ang ginalantaw ninyo nga pag-manage sa kiosko, mga food festival, ma'am, knowing nga mag-start na ini Huwebes nga adlaw? So dapat siguraduhon nila nga ang ilang mga ilimnon or ang ilang mga baligya safe gid, no, kung pwede pa lang ang aton gani nga ilimnon sa botilya, isaylo naton sa mga plastic cup ut doon ta ang puntas ng mga stick, kag kung pwede pa lang mag-cooperar ang pumuluyo, no, kung hindi man lang gid mapunggan ang pag-inom, dapat mangin responsible kita nga manginginom kag likawan ta gid ang gamo. How about sa mga security sa sining mga food area sa mga food festival, ma'am? Mayara kita dira nga ginaas nga dapat may mga bouncer sila dira, no, kung wala sila bouncer, hasta lang gid sila alas 12 kay tiyang mga bouncer magabulig man sa aton na seguridad, no. And then kung wala sila, kung may mara sila bouncer, pwede gid sila magpalapaw sa amo nga oras. And then aside from that, mayara kita da nga mga police assistant desk near that food fest nga pwede nila pangayuan sang bulig. Ang aton nga mga pulisan together with our force multiplier, i-plastar na naton sa kada area para magbantay sa seguridad sang aton nga pumuluyo.
Bali ma'am, 24/7, anong shifting nila si ni ma'am? Schedule ina sila depending on their sector commander, no? Gintagaan na sila kung paano nila ubrahon, in not necessarily nga bilog nga adlaw isa ka tao, ti syempre tao man kita, makapoy man kita, no? So all we have to do is dapat may scheduling gid, miyara sa aga, miyara man sa hapon, or depende sa ila nga pagplastar. Nabatian sa aton mga kabombo si Police Captain Julieta Rosales Secchio sa site task group binagyang, and as of the moment Bombo Champ nagabot na gigma diri sa area si Secretary Benhar Abalos kaga nagasugod na sa paghambal ang alkalde ng syudad si Mayor Jerry Trenya sagod nga ti umpisahan na ang ceremony diri sa may area sang Dungon Biharo. All right. Ini si Bombo Angel Pichiliertan para sa Pamansang Radyo na Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio Bombo! Salamat kida Bombo Angel Tan sa imo siniiya nga mga balita. Kabay pa nga klaro adtong panumdum sa aton sang kapulisan sa mga food festival. Ang mga bukas na by tomorrow. Aga pa, mga alas 8, alas 9, bukas sa Slakno. Ang mga palintod sa aton sa mga kapulisan dapat lang naton ini nga sundon. Iban nga mga balita kag impormasyon aton sining check karon sa iban sining Manusang Public Affairs Program sa Bombo Radio Iloilo. Standby na sa kahapon lamang program kaupo naman sa kay Tita Regine. Si Bombo Chama Blanco Hover gabilin sa imo sa mananay nga hapon. May God bless us all. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio Bombo! Venerable Mother Rosario Arroyo, a saint in the making, tumandok sang distrito sang Molo, nagkabuhi nga may madalom nga pagpalangga sa Dios sa iya isig katawo kag kay Birhen Maria. Ang iya legasya naglapta sa bilog nga kalibutan kag may mga milagro man nga ginaangot sa iya pangalan. Sang Hunyo 2019, sang gindeklara ni Pope Francis bilang woman of heroic virtue, kag ginhatagan sang titulo nga Venerable Rosario Arroyo. Sa atong mga kabombo nga luyag pagid makilala si Mother Rosario Arroyo o kon Madre Sayong, ang Dominican Sisters Mother House. Kaupo ng Bombo Radio, nagapang-agda sa inyo nga magbisita sa Mother Rosario Museum sa Vansanyo Street, Molo, Iloilo City. Bukas ini para sa imo. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ang bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayelo ang supat tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Gani importante gid ang good personal hygiene kag himuon ini nga priority. Yari mga proper hygiene practices nga dapat mohimuon agud malikawan ang nagkalailain nga sahi sa malatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang sesame kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kag native ini sa tropical areas sa Asia, Africa kag South America. Ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ni sang phytosterol sang ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang antioxidant sa sesame oil ang nagabuhin man sang amount sang sugar sa imong dugo.
Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Apang hambal sa isa ka health expert, dali lang kay ang panit maayo man. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potassium amo ang nagabulig para matigayon ang chemical reactions lakip na ang reactions nga ginagamit sa metabolism kag nagabulig sa cells nga mag-generate sang mga puslanon nga enerhiya gikan sa pagkaon nga imo ginakaon. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Ang pagkaon sang potato skins naga-benefit man sa health paagi sa pag-provide sang source sang niacin ug ang vitamin B3 nga nagabulig sa cell communication kag new cell development agud nga ang cells maka-recover gikan sa physiological stress. Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang suno sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Ang cabbage o kung repolyo masami nga panakot sa aton mga linuto. Dapat lang ara ini bangod sa sustansya nga dala sini sa ikaayong lawas. Suno kay Vanessa Voltolina, renal dietitian sa Fresenius Medical Care North America, yari ang mga benepisyo sang repolyo. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang sulfur-containing compound nga sulforaphane ang nagahatag sang pait nga sabor sa repolyo, amo man ang nagahatag diri sang cancer-fighting power. Ang sulforaphane nagapugong sang progression sang cancer cells. Ang glutamine, isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Pirmi kabala nagapanguyab, ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto. Bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom, kag kun kaisa, mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto, amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab, sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack, epilepsy, multiple sclerosis, kag liver failure. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanuti. Good afternoon gid sa itanan mga kabombo. This is Tita Regine. Ang aton nga oras, 11 minutos makalipas ang alas 2 sa hapon. Of course, yan na ang kahapon lamang program. Kaupo din niyo ako and the city is getting to be very exciting na. The people, the places, ang preparation, as in all set na for the Dinagyang Face-to-Face 2023. Ang iba, no, ng mga families sa balan ko, may mga gina-invite ng mga friends, mga relatives from other places man lang. Ang iban within the Philippines lang, ang iban within Iloilo nga nagastay sa ila. So I just hope that everyone is just safe. Tapos chansan nyo na ni, no, nga mangin host man in your own little way sa inyong mga bisita, mangin host para sa Dinagyang 2023. So enjoy kita and let us all be safe and stay safe.
Again, welcome sa Kahapon Lamang program kung saan sa saning hapon managahulat kag maga-enjoy kita sa mga matahom nga mga istorya, mga matud nga mga inagihan sa kabuhi sa aton nga mga letter senders gina-share diri sa aton para nga magbilin sa aton inspirations, encouragements, motivations, and many more. And encouragement para kamo dira, no, ma-inspire man para nga mag-share sa inyo nga mga istorya. Sa mga wala pa, especially makashare man diri sa Kahapon Lamang program, I am inviting you. Ginaimbitaran ko gid kamo magpadala man sa inyong mga stories. Ang pinakamahapos para nga mabaton ko makalapot diri sa aton is by emailing your stories sa bombo_iloilo@bomboradio.info, or kung hindi nyo hilig ang magpatik-patik sa mga seniors natin especially, no, kag mas gina-prefer sa gihapon na magsulat, why gid sang problema, ipadala lang sa Kahapon Lamang program, DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Maybe after dinagyang, you can share with us ang inyong mga dinagyang experiences. Especially, no, nga balik na kita subong sa face-to-face. So, pabuton ko na, ha? Sige mga kabombo, be ready, relax, and let us enjoy the program. Again, this is Tita Regine. Welcome sa Kahapon Lamang program. Ari ato ang bahanon para sa inyo from Kent Limuel Espaltero, chat box. Good afternoon. Kang makita ko pa nagduda at nakagad baka meron pang mauna. Di na tumigil, sinisid ng gigil, lahat ng website inalam at kinikit. Oh miss, oh please, kahit lanang kiss, basta wag akong tinitiis. Pansinin, wag itinin, pagdududay sa bukid, pagmamahal ko iyong hayaan mo ako na manligaw sa'yo. Hayaan mo ako mahalin ka ng todo. Huwag mag-alilangan ako'y di lilisan. Matagalan man, nandito lang maghihintay sa'yo. Simpleng chat at simpleng scene, di maibigay, kilig lang ang akin. Naka-active pero di namamansin, nakachat na sa iba pero sa walang tingin. O tila ba di nakikita, commute na ba o unfollowed na? Di lubos maisip kung anong ikakanta. Makuha ka lang at mahalin na. Oh miss, oh please, kahit lang ang kiss, basta wag akong nitiis. Pansinin, wag bitinin, pagtutunay sa bukid, pagmamahal ko iyong dinggin. Hayaan mo ako na manligaw sa'yo. Hayaan mo ako mahalin ka ng todo. Huwag mag-alangan ako'y di lilisan. Matagalan man, nandito lang maghihintay sa'yo. Oh. Martira man ang sabi na, pero smile mo lang ako'y masaya. Di mo man piliin at di mapansin, sa memories kinikilig pa din. Hayaan mo ako na maligaw sa'yo. Hayaan mo ako mahalin ka todo. Huwag mag-alilangan ako, di lilisan. Matagalan man, oh, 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 oh. Hayaan mo ako na maligaw sa'yo. Hayaan mo ako mahalin ka todo. Huwag mag-alilangan ako, hindi lilisan. Matagalan man, nandito lang maghihintay sa'yo. Matagal man, dito lang maghihintay sa'yo. Oh, oh, oh. Matagal man, dito lang maghihintay sa'yo. Matagal man, dito lang maghihintay
ako. Chat box para sa inyo, the Generation Z's own version of courtship. Chat-chat lang text-text lang. Good afternoon again and welcome diri sa kahapon lamang program. Si Tita Regine ini, ang inyong kaupod nagapangamusta gid sa inyo. Please get settled na and be ready to enjoy all the stories in store for you para sa sining hapon. Ako yaang do excited sa aton nga first letter diri nga pagabasahon, and I am crossing my fingers nga kabay no makayanin. Kakayanin ang pagbasa sa iyang istorya kay may language di siya no nga ti amuning language nga ginagamit nila dito sa lugar nga iyang ginkadtuan. Kabay pang matakuran tagid. This came from TNTWK sang Iloilo City. Di ba? Sa code name pa lang, ka-interesting na. TNTWK sang Iloilo City. In short, tuka ng tuka, walang kahig. And it says, Hi, Inday Regine. Inday Regine, after return of the comeback for 12 years in different areas in the Middle East, KSA, Kuwait, Iraq, starting 1968. Wow! With 1 year intermission, working as a structural consultant sa China in 1986 with a German company, and those were more than 14 years, including vacations, working overseas. Tak-a na gid ang anak ni tatay sa disyerto. Kag nagapalauli na ang mga foreign contractors. Amat hina na ang isweldohanay. Gani, gintry ko padala applications sa mga prospective embassies. Una nga nag-offer position ang Nigeria. Project manager with corresponding salary of equivalent to about $5,000 per month. Wow, dako. Gin-research ko kag medyo pigado ang peace and order. So mga isa ka semana ko nga research sang Nigeria, ginabtan ako sang offer halin sa Department of Works sang Papua New Guinea 1992. 3 ka tuig nga renewable contract of kina, 54,000 kina. That time, ang kina is equivalent to $1.20. Per annum with SUV service, free executive housing, free family airfare every 18 months, 1 month paid vacation leave every 18 months, 3,000 kina, child student subsidies for 2 per year. Kag ang budget ko tagilid na. Gani nag-flight ako sa Manila kag nag-apply entry visa para Papua New Guinea. So 1 day lang kag may PNG visa na ako. Flight home kag nagpa-book para sa Papua New Guinea. After about 1 week, balik naman ako sa Manila. This time, diretso na sa NAIA. Sa pila pa lang, may naispatan ako nga Pinoy. Nilapitan ko siya kag istoryahon. Swerte ko kay mekaniko siya sa motor pool sa Port Moresby Department Works. Sumangkot-bangkot sa mga sitwasyon sa PNG kag parte sa Department of Works. Gabi kami nagland sa Port Moresby kag ginhagad niya ako nga magstay overnight sa iya government flat. Kag upod kami nag-report sa opisina pagkaaga. Diretso ako report sa personal superintendent sa Department of Works. Kibot sila kay hand carry ko ang acceptance offer.
Ginsugos ang personal superintendent, ang isa niya ka staff, para mag-asikaso sa akon hotel para temporary nga istanan. Kagang isa, ginasikaso ang akon nga airfare, reimbursements, and etc. Mga isa gid man ka semana ang report ko sa Department Head Office. Kagin padala ako sa Wiwak, East Sepik Province para pungkuan ang posisyon nga provincial engineer. May duha ka local engineers ako nga understudy. Terminology nila sang under training. Australiano nga engineer ang akong ginbuslan nga nag-for good na. Siyempre, pakitang gilas anay, inspection diri, inspection dito. Round-round sa mga staff kag mga workers. Kag bit-bit ko ang duha ka understudy sa field inspection, dala lecture. Sa office, PR sa mga workers, alaw sigarilyo. Sadya, kay kung hindi ako makagwa, sila nagakadto sa office ko para manukot sang sigarilyo. Takan ko, kag naguntat ako panigarilyo. One time, nag-team grading kami kay laban sang karsada, gravel road. Isa ka team, duha ka graders, isa ka pison, 3 ka dump trucks, kag isa ka water truck. Report ang SWS or Senior Works Supervisor sa akon. Kaya hindi sila pagatagan sang tribe, sang tubig sa creek. Kay ila kuno ang tubig sa creek. May mga tribo dito ha. So ginpakaduan ko sa SIO or Security and Industrial Officer. Nasettle sa duha ka kina kada water truck. Sang bumaha, naanod ang mga tanom nila. Kag-aga pa, ara na ang tribe nga nagapanukot sang compensation kay nabahaan sila. Siling ko sa ila, ari na. Language na nila. Wara blong you. Ang rason nila, wara blong you miliklik. Bigpila, wara blong gabmin. Kung sa euro, nang ila tubig, gamay lang yan. Kag ang sobra, iya sa gobyerno. Ay, salamat kay ti, may translation siya. Ti, kay may budget man kami para sa compensation. Sugo ko naman ang SIO para i-evaluate ang damages. Kagin patsikihan, solved. One time. Isa ko ka staff, nag-absent. After 2 days, nagsulod. Why you absent? Sorry, boss. My father died. Sorry, true ang sabat ko. Abutan mga 3 ka semana. Absent naman siya. Why absent again? My father died again and now in-house sick. What? The SIO came to the rescue and explained, when they say die, person is sick. When a person die, actual, they called it die penis. When person die and in-house sick, meaning a person is very ill and in the hospital. Managali. And when a mother delivers a baby, she is in the baby factory, meaning in the maternity or delivery room. So dito ang kawat in the region. Kay ang kawatan, pag-abot sa ila village tribe, hero. One time, halin ako sa party, mga 10 p.m. kaya si Mrs. vacation sa Pinas. May nugnog nga nagasaka, kay maagi tani isa kisani para makasulod. Sita ko siya, hey, what's the problem? Me find work ya. Apply ko na siya trabaho. Patay mali lang ko, para wala problema. No got work ya on, big man, no got inside. Wala trabaho diri, kag wala ako da sa sulod. Come office tomorrow. Nanaog siya, kag maglakat. Another incident. Ang Wiwak Creek Highway, mga 300 kilometers, kag mga 100 kilometers. Halin Wiwak, kundiin opisina namon, kag capital sang East Sepik Province. Nagka-problema, mga 600 meters, sindulob sang baha,
kag naglutak nga hindi na maagyan. Ang village tribe nagabulig tulod para lang makaagi ang mga trucks. Ang siste kay nagapanukot sang tukina kada tawo nga nagatulod upod mga bata. Kinahanglan bayaran maski nagauyat lang. Mga 20 katawo permi ang balayaran. Di ang maintenance crews hindi nila pagpasubtan nga kayuhon ang karsada. Dako nga problema. Bisan ang premier nagkadto sa opisina kung anong himuon. Di ang siling ko lang nga may state power siya para sa paggamit sang police. Gintawag niya ang chief of police para istoryahan namon ang tikang. Ang plano, trabahoon ko sa isa ka adlaw ang pagkayo sang dalan. Pero kinahanlan, may 2 ka squad ng police ang bantay. Okay ang approach kag ang aksyon. The third day, mobilized ko isa ka D8 dozer, 2 ka loader, 6 ka dump trucks, 2 ka graders, 2 ka vitro compactor. Due day, 7:45 a.m. 2 cruisers of police arrived. I signaled the start as the 6 dump trucks moved As the 6 dump trucks moved to quarry, kung sa diin ang loader kag ang dozer nagahulat. Sadya lang ang site, Tita Regine, kay tamimi ang tribe, kay ang police, they were strategically deployed. Gin-realign ko ang roadway para likawan ang takason kag tama kadalom nga lutak. Bira-bira gid, wala kan anay Kag mga alas 4, tapos. Kung ano kagulpi ang pagtunga namon sa site, amuman ang pagkadula. Gwapo na ang mga 800 meters nga karsada. Sunod nga adlaw, ara siya ang tribe leader, medyo akig. Kag sing-alan niya ako, you like Israeli. One of the staff served him coffee. Sorry, through Big Pela, Minister of Works ordered it. Now rot no got blong you. No got. Sing-al ni tribe leader. Rot blong you me. Land you me magnetic to road. Ay nako, Tita Regine. Ay nako man sa imo. Ang duta nila nagapilit sa karsada. Kundiin ang karsada, amo ina ang boundary. Ang you and me, kung i-combine mo, us, kaya you me. Okay. Okay, big man. As tribe leader, big man. Big man. Kaya big man ang tawag. Actually, big man. Kaya big man sa ila. I demand compensation. Mangkot ko, how much? 10,000 kina. Sorry, true. Government, no good money. 5,000, all same. All the same. Government, no good. 1,000 kina, okay, I give you letter. You go Port Moresby. My authority is only 500 kina. Okay, you Israeli, 500 kina. Tawag ko dayo ng SIO para tsikihan si Bigman. Okay, Bigman, thank you, true. Kagdalas ang SIO sa opisina para himuan sang cheque. So, amo nito sila yung mag-inistoryahanay, no? Amo ni sila yung mag-converse. Intindihanay man sila, no? So, sa anong ko katuig sa PNG, hasta sa localization program nila, damo gid ang mga kaladlawan nga episodes ang naagyan ko nga puro near miss logic. Pero tama na anay niya. Kami mga episodes man ko sa island hopping works ko sa South Pacific. Example, Tokelau, Western Samoa, Tonga, kag NIUE. Sa matrabaho ako sa New Zealand. NIUE. Sa escapades, pag-training ko sa Paris para sa assignment ko sa Afghanistan, bago mag-US, kag ang multo sa Guam. So, hasta lang di anay, ang tagpadala, TNT, WK, sang Iloilo City, tuka ng tuka, walang kahig. Alright.
for my eyes only pa di si Sir gagin apid, and so that's why medyo nag-alang-alang ako kaina. May nabasa ko for your eyes only. Okay noted Sir Bao grabe gali ang imo nga mga inagyan didto. Kumbaga pa una-una lang dunga no. Budlay do prepareos man di nga may mga problema ka man nga ma-encounter, especially if you're working sa government, any work dito sa mga remote nga mga areas, kay ang mga tao dito no, as in may ara man sila yang ilang kasuguan, may ara man sila yang gusto para sa ilayang nga lugar, kag may mga things man sila nga hindi luyag nga himuon ninyo para sa ila at imayogid no, kay ti na-handle mo initanan kag okay lang man no. I guess ang imo nga confidence, and at the same time ang imo nga maayo nga pag-deal sa ila amo man no, ang nagbuligid ako sa imo kag may leadership man ikaw nga ginatawag, which is very needed sa imong line of work. Thank you so much Gid. Dolain naman niya no, ibang klase naman ang imo nga code name. TNT WK sa Iloilo City, tuka nagtuka walang kahig. Thank you very much Gid. Oras natin mga kabombo, 34 minutos makalipas ang alas 2 sa hapon. Magapanambalik ang KLP with Tita Regine pagkatapos lang gid sa pila ka mga importante nga mga pahimelo. Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! Ako si Mayor Jerry Treñas, sang syudad sang Iloilo, nagaimbitar sa inyo sa pagkare kag pagsaksi sang face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sina kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu ang makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu ang mayara sang tuman ka manubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu ang nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, gani ang ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume, kag quality. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim, kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Nagapangita kabala sang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o NCCA haligi ng Dangal Awards. Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbully, una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan. Paano ka bala makabuli nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo.
Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod, maggamit sa mga energy-efficient nga bombilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs, patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya, himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Pilion nga maggamit sang electric fan sa baylo nga aircon. 38 minutos makalipas sa alas 2 sa hapon. Balik kita dito sa kahapon lamang program. And before kita nga magpadayon sa pagdulong sa inyo sa mga very interesting stories, mga kasaysayan dito sa KLP, Arianay, pasudlo naton si Bombo Cherry Sumagpao para nga magatag sa aton sa report sa ginapatigayon nga motorcade sang Santo Niño de Cebu. Bombo Cherry, good afternoon. Mayong hapon dati ta Jean, kag sa aton nga mga kabombo bag-o lang gid natapos ang motorcade nga ginalay diri para kaya Senyor de Santo Niño de Cebu. So nag-umpisa ini Tita Regine diri sa may San Jose Church, no, kung sa diin bag-o nag-umpisa gid ang parade ginblisingan anay ining si Senyor de Santo Niño de Cebu, kaga nag-umpisa na motorcade libot sa mga mayor nga dalan diri sa syudad sang Iloilo, kung sa diin mahinay ni ang lakat Tita Regine, pero dire-diretso kaga wala ini nagapundo. So halin sa may San Jose Church nagalibot pakadto agi sa may Freedom Grandstand, nagalusot dayon ang motorcade pakadto sa Mulyeluni, nagdiretso sa distrito sang La Paz, kaga naglusot man sa distrito sang Haro, nagliso lang ini Tita Regine sa may Diversion Road, kaga naglusot naman pakadto sa may Molo Plaza. Pag-abot sa Molo Plaza, nagadire-diretso pakadto sa may Baluarte, kaga naglusot na lang sa pakadto sa may Tanza Timawa, kaga nag-agi na naman ang parade lusot sa may Ledesma Street. Nagdiretso dayon sa may Santa Teresita pakadto diri sa area sang Ortiz, kag nagadiretso pakadto sa may Port San Pedro, nagalibot pa ini pakadto sa area sang Parola Terminal, kag diri na subong nagbalik na sa may San Jose Parish Placer. So, kutob na mga naagyan nato na Tita Regine nga mga karsadahon, nga mga dalanon, may ara sa mga deboto ni Senyor Santo Niño de Cebu nga nagawagayway sang ila sini nga mga kamot, amo man nagawagayway sang ila sini nga mga panyo. Ang iban nagasinggitan diri Tita Regine nga magpangayo sang bulak nga nakapalibot bala sa disenyo sang salakyan ni Senyor de Santo Niño de Cebu, kag ang iban nagahaboy sang ila sini nga mga panyo para mapahid, no, bisan dira lang sa kristal nga nagatabon diri sa kay Santo Niño, kaga ibalik sa ila ining ila mga tagsa-tagsa ka mga panyo. So ang una-una gid, ano nang ginbutangan sa kay Senyor Santo Niño? Kristal? Roger on that, Tita Regine, isa ni siya ka kristal ginsulod gid ina dira siya. Tapos ang sa umpisa ginigani sa nga motorcade naton sa tunga-tunga ini nakabutang ining si Senyor Santo Niño de Cebu. Sa umpisa gid ginunahan siya sang mga katapo sang Philippine Coast Guard, may mga salakyan ini sila nga dala. Upod man ang iban nga mga deboto, may ara sang mga deboto nga pag-abot naton sa iban sini nga mga area kag mga distrito, nagasalot sila para mag-intra man mag-join sa motorcade. Tapos sa tunga-tunga, syempre ang salakyan gid kung sa diin din nakasakay si Senyor Santo Niño de Cebu, kag ginasundan ini siya sa likod man, ginabantayan man siya sang mga katapo sang Bureau of Fire Protection kag sang Philippine Coast Guard man, apang ang sa likod nga parte naman niya sang Philippine Coast Guard amo ang mga naka motorsiklo lang. So nag-abot diri bag-o lang gid, kag ginpatigayon diri ang misa, gamay lang man nga misa in honor man sa aton ni nga Santo Niño, kaga dungan diri nagsinggitan ang aton diri, nagchant diri ang tanan mga kaparian kag mga deboto man kita diri tanan, nagchant kita sa Santo Niño help us, kaga nag-chant man sa Viva Senyor Santo Niño, kaga natapos na gid man ining motorcade kag ginpatigayon nga program, Tita Regine. Alright. So ang iba na sa una nagadalaman na sa ila nga mga images sang Santo Niño, may ara man nga nag-amo sina. Sa aton diri pag libot, pag upod libot sa motorcade, kaga pag
butang sang gamay nga misa kag programa diri sa may San Jose Parish Placer. Wala kita sang nakita nga mga deboto nga may bit-bit gid nga mga pictures. Ang nakita lang naton, Tita Regine, nagabit-bit sila sang mga panyo nga ginawagayway nila, kag ang iban nagapamilit gid palapit sa salakyan kung sa diin ini nahamtang ang Senyor Santo Niño, kag nagapangayo ini sila sang mga bulak para idalon nila papuli sa ila sinitag sa mga panimalay. I-allow nila ang pagbisita sa mga tao sa image? Tita Regine, may ara na no, ang ginabutang nila dira kag gwa sulod man ang mga tawo, pwede ka gid makapalapit kag makahikap man sa may kristal, wala gid sang problema, Tita Regine. Hasta saan na siya? Ang event, Tita Regine, subong amo ni siya ang motorcade, pero may mga gina-expectar pagidi nga iban pagid nga mga events nga related man, kaya Santo Niño sa Friday, Tita Regine, may ara ni sa nga pagahiwaton naman niya nga Santo Niño Flavial Procession kag Solemn Foot procession man, pero ining motorcade nga in honor lang gid niya kay Senyor de Santo Niño de Cebu, subong lang gid ni siya nga hapon alauna nagumpisa ang motorcade kag gintapos ini sa nga gamay nga misa kag programa sinilang gid nga hapon. So bali ang image Bombocha di na stay sa San Jose de Placer? Yes, Tita Regine, diri ni siya ma-stay sa may San Jose Parish de Placer man. Alright, so bali ang mga tao, they can come and go. Pwede sila kabisita. Pwede gid kay hasta subong, Tita Regine, ari di sila ang iban bisan tapos na ang gamay nga programa diri man sa gihapon gahulat, pwede sa gihapon diri sa area sa San Jose Parish. Because we know kadamo sa mga devotees no sang Senyor Santo Niño, so that means nga ara lang dira and pwede sila nga makabisita anytime. Until ano nga adlaw? Ang ini nga programa gid, Tita Regine, ang motorcade pwede subong lang gid siya nga adlaw ginpatigayon pa nga nakita naton open man ang San Jose Parish Placer para sa mga tumalambong diri nga mga bisita sa subong man nga adlaw. Basta nagadala lang sang ila sini nga face mask, pwede gid makasulod man, Tita Regina. Alright, sige. Thank you very much, Bombochari. Ini si Bombochari Galia Tumagpao para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Iloilo, Basta Radyo, Bombo. Maraming salamat, Bombochari Sumagpao, and in line with the Dinagyang 2023 celebration, yari naman na ang schedule sa mga banda dira sa Plazuela di Iloilo sa Dinagyang Concert at the Plaza 2023. Sa ini nga Enero 20, Biyernes, maga-kick off ang Dinagyang 2023 event sa Plazuela di Iloilo. Kaupod ang Valhalla Band as they go all out sa ilang performance, umpisa alas 5:30 sang hapon. Pagka alas 8 sang gabi, live on stage kag maga-appear sa duha ka LED walls ang Frets Band from Bacolod. Ang finale event sa among adlaw will be yours alas 10:30 sang gabi, kung sa diin ang Rains Band will leave you singing and dancing with them. Sa Enero 21 naman, Sabado, ang Frets Band halin sa Bacolod will put you on high gear, umpisa alas 5:30 sa hapon. Sa alas 8 sa gabi, rock songs will roar and rule. Kaupod ang Bugal sang Iloilo, ang Binhi Band. Ang finale event sa mga adlaw ang magahalin sa Third Spin Band sang Bacolod, electrifying your mood, umpisa alas 10:30 sang gabi. Sa Domingo, Enero 22, mag-aarangkada, umpisa alas 5:30 sang hapon, ang Valhalla Band. Pagka alas 8 sang gabi, mangin inyo live sa stage kag sa duha ka LED walls, ang Technocrats Band, kaupod ang ilang mga pinili nga kanta from the 60s and more. Kag para sa grand finale sang Dinagyang Concert at the Plaza 2023, maga-perform with a big bang, umpisa alas 10:30 sang gabi, ang Philippine Army Band. Plazuela di Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Magabalik ang kahapon lamang program, kaupo si Tita Regine, pagkatapos ng gids ng pinaka mga importante ng mga pahibalo. Tulog! Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood, bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation.
likawan ang pagpanigarilyo, bangod ang sigarilyo nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan, ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog, ang mahimo nga magresulta sa insomnia. Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung yara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalangin ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Masami bala nga nagabiring ang imo tiil? Kung magpungko ka gani sang madugay, daw hindi ka na Kita si Jesus sa City Proper may share sa aton nga experience niya during dinagyan. And here we go with her story, Dear Tita Regine. A pleasant afternoon to all my fellow Suki sa KLP. Happy Dinagyang and Viva Pit Senyor. And Tita Reg, may you're in good condition always because ang ini nga programa ang nagahatag sang kalingawan. Sa tanan nga nagapalamati kag nagahatag man sang paglaom. My story, Tita, is about Dinagyang. Tungod taga-Rojas kami, Tita, ang handom namon nga maka-witness kami kung paano ang pag-celebrate sang Dinagyang. But, hindi gid kami makakadto diri sa Iloilo tungod wala na iyaga na maglantaw ang mga parents namon. Abi mo, Tita, nagambalanay kami sa akong sister nga makuha tabala sang kurso nga wala didto sa Rojas. Ti ang ginkuha sa sister ko, social work. Siya lang anay ang nag-una diri. Ahead siya 1 year sa akon. Pagka next year, naghambal ko sa parents ko nga makuha ako sang kurso nga Bachelor of Science in Food and Nutrition. Kag maayo gani, nagpasugot ang parents namon. So in short, diri na ako sa Iloilo nag-eskwela, upod ko sister ko sa boarding house. So sang Dinagyang na, Tita, ang una nga na-experience sang sister ko, tama gid kuno kasadya. Very colorful ang ilang mga costumes, kag may mga artista siya nga nakita. Sang highlights na sang Dinagyang sa gabi, may sadsad, hambalya sa iya mga upod, kuhaa ang inyong mga rilo kay basi isubmit sa mga snatchers, ibutang sa inyong mga bulsa, and then, ginsulod nila sa ila bulsa. Padayon sila nagasadsad. Sang tapos nila sadsad, ginkuha nila ilang mga rilo, wala na sa bulsa sang ila bayo, kay ginkuha sang snatcher. Siguro, nabatian sang snatcher nga ibutang sa ila bulsa. Tsansa sang snatcher nga nagaupod man sa ila sadsad. Hindi sila kabatsyag, kay ang kamot ara sa likod, nagaagbayanay kung magsadsad. Maanting ang snatcher. Dako gid ang nahulab. Gani sa mga nagasadsad, halungi gid ang inyong mga belongings. Hindi na magsuksok alahas. Sa ako naman experiences, Tita, about Dinagyang, sa first time ko nga ma-witness ang Dinagyang, very excited ako, Tita. Kay tama gid ka colorful ang mga costumes. Tita, sang una, amuni ang mga tribo. Sagasa, Atob-Atob, Mulawi, Mulawi, Congo, Bola-Bola, kagkadamo pa. Tita, I could not remember anymore. Grabe sang una ang competition. Kung mag-agi ka sa Calyarial, Tita, grabe ang linagumba sang imudughan. But, enjoy gid katama. Kadamo gid dya sang una sa mga tawo nga nagalantaw. Unlike sang ulihi, na doon natak-a naman ang iban maglantaw. Iban sa TV na lang. One time, Tita, samtang nga nag-perform, nagalantaw kami sang performance sang tribo,
Ang manugmani, tita, nagtungtong sa iya siya, kag maglantaw. Balig-baligya siya man eh. Ginpatapos niya ang performance. Pagbalik niya, tita, mapungko siya. Jutay na lang mani niya. Ay hala. Nag-take advantage ang mga tao kay wala bantay. Ay kadaagi nila, ginahakop nila ang mani. Baw tita, nagtsabaw gid ang manugmani. Kay jutay na lang ang mani. Kag wala gid siya ginansya. Kay ginutang niya patukuno sa kaan. Di ako ganing tita, wala man ako kakita sa pagkuha sa mga tao. Kay Willie man ako lantaw sa performance. Tita, baw, pila na lang kahakop ang nabilin. Kaya nakita ko, primero nga nagabukid-bukid pa ang iya mani. Ay grabe, gidya mga tao, tita, no? Wala kaluoy. Ti galing sa laya man, itigin palabi niyang performance ang sa iya baligya. Ti, amo na napalaya. Sa ulihi, tita, do tinakaan naman ko. Kaya isang last ko nga nag-join sa Sadsad. Nag-join bala kami, tita, sa may isa ka tribo. I forgot the name. Nagsulod kami sa lubid nila, tita. Sadya-sadya kami. Pero, may nagsulod nga grupo. Nga lain man. Ginhugot nila ang lubid, tita. Baw-ara, gid kami sa tunga nga grupo. Upod ko pa ang BF ko, nga now husband ko. Ay abaw, tita, hindi kami kaginhawa. Ara pa kami sa tunga. Wow, do masuffocate ako, tita. Ginabutong sang grupo namon nga paubuson ang lubid. Pero nagaamat hugot. Grabe nga sasko sang iban nga grupo, Tita Regine. Pero salamat kay napaus-us ang lubid. Kay kung sa tiil na ya, magagmay. Pero kung sa tiyan, iban abiboy unan, ay kalain gali, tita, no? Dumagwa ang kinaon mo. Ay nadudla, naku, Tita Regine. Nagalantaw na lang ako, kag sa fluvial parade na lang ako gaupod. Mayo, daya, kadi disiplinado ang mga tao. Ang isa ko gani ka, friend, tita, naghulam sang Ray-Ban la sang una, tita, mahal na mo. Tigumlutang sang friend ko sa iya nga bayo, sa ibabaw, ginsabit sa bayo niya. Baw, do display niya lang bala, ay abaw, ginsubnit sang snatcher. Te, namalayran gid siya, Tita Regine, kay ginsukot siya sang tag-iya. Sa food festival, naga-enjoy man kami kaon. Sa may family nako, nagalantaw na lang sa nagaparada nga mga tribes. Kag naga-enjoy man gihapon. Kay once a year man lang na, tita. Let's enjoy the feast of Santo Niño. Pit, Senyor. Till here na lang, Tita Regine. Happy Dinagyang and take care always and be happy. And here's my picture, tita, with the Atob-Atob tribe. This is year 2000. I was 44 years old, diri. Thank you very much. Very respectfully yours, Jesusa, San City proper. Well, sa una gid man, no, do ka grabe ka mga mantas sa mga snatchers, but not after nga gindeployan sa mga damo-damo nga mga kapulisan ang bilog nga syudad. Hambal gani nila kada pusod kuno may pulis, kada pulis may pusod. That's the joke. So do naghaganhagan man, no, wala na sang mga kinawatay, mga snatching, do halos wala na, no, sang ang mga grupo-grupo nga minaoy, nga hinabuyanay sa mga botelya ti anon mo kay may ara na, no, nga inang daw ginhimo nila bala nga daw karsel nga mobile nga ti hindi agin plastar gali nila, no, sa mga dalan nga kung may mga nagasinabad kung may mga hubog-hubog na gid ati dira lang ginasulod, kundi enjoy lang gid, no, ang mga tao, enjoy lang gid ang mga turista, enjoy lang gid ang mga taga-iban nga mga lugar nga nagakalalado diri sa syudad. And so again, we're going to enjoy dinagyang face-to-face 2023. And kabalo kita, no, hidlaw-hidlaw gid ang halos kadamaan sa aton. That's why everyone is looking forward to watch, to enjoy, and to participate sa dinagyang 2023. Gani, ha, tsakto ka gid, maglakat ka mo sa dalan, nugay ka mo pang alahas dira, ang inyong kwarta, siptihon nyo gid.
And be very, very careful, ha? Hindi magpatama sang inom-inom. If ever makainom-inom ka mo, inamla nga ang mindset is just to simply enjoy the occasion. Hindi sila nga mag-wild ka da, mag-create ka da sa trouble, magginamo ka da, ati. Anyway, may butangan man da sa inyo, if ever. So, enjoy lang ang dinagyang 2023. Let's keep it very peaceful. Kagti ara gid na sa aton nga kita ang kadto sa dalanon, nagalantaw, naga-enjoy sa mga kalalakinhan. Behave kita. Alright? Enjoy lang gid. So thank you so much gid sa imong share diri sa aton. Jesus sa Ason City proper. Ti anong plano mo? Magawa ka naman this time. Malantaw ka naman sa mga tribo. Sige halong lang gid. Kamudira mga kabombo sa inyo nga paglantaw sa dinagyang 2023. Basi kami mga unforgettable experience kamudira nga ma-encounter. Pwedeng gid na nga ma-share diri sa Kahapon Lamang program. Pakisulat nyo ina and then you email diri sa Kahapon Lamang diri sa bombo_iloilo@bomboradio.info or ipadala ninyo sa Kahapon Lamang program. DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Enjoy kita tanan sa palabuton nga dinagyang Festival 2023 face to face again diri sa syudad sang Iloilo. Balikay kita buwas kag sakay August 26 sa First District ng aton nga winner. Go kita sa aton nga interview with you this coming Saturday. So may email ako sa imo. Salamat gid. So I'll be with you again of the night kita and padayon kita nga mag-enjoy sa mga kasaysayan diri sa Kahapon Lamang program. Sa gihapon, ininyo alagad si Tita Regine para sa KLP. Salamat gid. Good afternoon and God bless.